Oo, Dan, may nakita kita, no, kalabanan nga billboard. Mga wala na itsura pa mo, Dan. Wala Aha. na sang wala na sang makita, no. Nagkalawilwig na, nagkalukas na, ilabi na ginamang itsura sa mga politiko. Yes, kumudan. May nakita kami na bili kumudan. So, mabaragin nga hindi siya ma-knockdown, no? Kay rasa sa gihapon, namo nang nabili nga billboard nga nakita namon pag suwi-suwi namon diri sa Dalan Lacson, no? Kag ang iba, wala na, free na lang gid ang bilin. Kay tungod sa kabastog sang hangin. Dito na yun, mudan sa bahin, bala sa norte, sa Madalagan. Ang dagko nga billboard, wala na gid, no? Nakakasnakag. Sikapon talang mabudan ang area sa Sumag, Lugay kay may ara man dito mga area, no, nga malapit sa dagat. So, subong gapadulong pa lang kita sa barangay 35. Kag ang sitwasyon mo madan, no, naghinay-hinay ang hangin, no, ang huyop sang hangin upon ang ulan pagid. So, dulo talitke gawa ang sitwasyon. Kag may mga pumuluyo pa kita nga makitaan nga bakal sa isa ka balaklan mamudan kung ano mga kinahanglan nila, especially aton mga kapulisan kay nagasigi man sila sang libot, no, kag secure sang area pati man ang aton sining nga mga kasundaluhan or sa kay mamudan, no, may ara sang preparasyon man ang Philippine Army bahin diri sa 303rd, no, kag sakop sang 3ID. So mamudan ang ila sining nga mga personnel din pang deploy na nila kag handa man sila sa mga kung ano pa ang matabo, no, kabay patani kumudan nga hindi na maglala pa, no, kay wala pa man kita reported nga insidente diri sa syudad sa Bacolod Abe. Kag ang makit-an ta lang or nakit-an ta kagina ang mga nagadali-dali, no, nga mga evacuees sulod sa mga evacuation area. So ang mga barangay captain mamud ang ara man nagaunong sa tagsa-tagsa ka mga evacuation area o kung sa tagsa ka mga barangay. So bamudan samtang nagapadulong kita makita man diri nga wala naman mayo sarakyan, no, ang laga parik-parik pa kundi ang mga katauhan lang na may dala nga motorsiklo bamudan. So halong, no, especially nga galabay sa mga papuno bala nga area kay namudamo na mamudan puno nga katumba, no, hindi lang basta-basta puno. So dako kani nga puno kadito sa Kapitol Tagina ang puno bala nga dako-dako kay bamudan nga Aha. klase sang lunok, no, amo to ang natumba. Okay. So, pamudan iba lang ta ang ibang tagin nga sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod sa aton mga FB Live. Kag balikan lang kada karon, no, kung ano mga ang makita namon nga information, no, regarding sa Barangay 35 sa ilang barangay hall pamudan. Sige, salamat gid Bumbo Gracelyn, no? Sa report. Yes, pamudan, ini si Bombo Gason Lobato, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Nabantian mga kabanan ang dugang pang-report sa patrol samtang hindi nga nagalibot karon sa kabugusan sang syudad sa Bacolod. 12 minutos ang nabilin kay magadangat kita sa tag ng launa diri sa aton nga panglagad. Ang dugay-dugay pang tsikyaro naton ang mga nagkalain-lain nga mga LGU sa ila sining Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Para nga makakuha kita sa update kay kadamo di sa mga nagapinamangkot nga mga kauturan naton kung ano nang update sa pila ka mga kabanwanan kag kasyudaran. Hibaloon naton kung ano ang mga sitwasyon karon sa pila ka mga LGUs. Kag dugay-dugay matakboy naman kita sa command center sa Provincial Disaster Management Program na division. Kay nagapulaw man dito si Doc Kaelian. Sa sini nga mga tinion, takboy kita diri sa CDRRMO Bacolod City. Upo daton karon mga kabyanan si Eunice Syukon, no? Eunice Syukon, CDRRMO Bacolod. Mayong good morning. Good morning, ma'am. Sir. Hello, ma'am. Hello? Ma'am, good morning. Live ka karon diri sa Bombo Radio kag makita kay babatian kita.
agi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod pa sa amon nga coverage sa sining bagyong si Odette. Kumusta ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod sa inyong latest monitoring, ma'am? As of now, sir, ang Bacolod City DRRMO ginaobra gid ang tanan para marespondehan ang tanan nga gapangayo sang bulig. Right now, sir, ang tanan tanga rescue groups iya ka DRRMO as well as partner rescue groups, sir, gina-mobilize kag gina-send sa mga areas kung diin nga may mga individuals, mga constituents kita nga mga stranded and ang mga constituents man sir sang Bacolod City nga ang ilang nga panimalay na tuklab ang atop tungod sa grabe nga hangin. Okay, pero sa karon wa ipakamusang nga total number sa mga evacuees sa mga evacuation center. Kay tungod sir nga nag-brown out sir sa bilog nga Bacolod, kag lawig na sir, ang aton nga mga tawo sa field, ang iban sa ila nagkalalobat na sir ang cellphone kag ang mga landline ta sir tungod sa bagyo nagkalabugto sir ang mga wiring even in Iloilo City sir, like Globe Telecom, but right now we are trying to reach them by radio. Sa subong sir halos naton nga mga evacuation areas sa sentro sang Bacolod City is already occupied and we are still contacting sir other personnel nga ara sa field kung diin pa sir ang mga evacuation sites nga available in case we have more people to evacuate. Sa subong sige-sige gyapon ang may mga ma-receive kamo nga call for a rescue. Yes, sir. So ano ang aton nga game plan karon, ma'am? Okay pa man mga rescue vehicle naton, wala pa man sang problema? Wala, sir. Before sang pagsulod, sang pag-intensify gid sang bagyo, nag-conduct ang Bacolod City sang pre-disaster risk assessment. Kaupod ang mga member agencies as well as private rescue groups. We have already planned out how we will respond during this situation and we have divided Bacolod City into different clusters and we have assigned private rescue groups who will augment our rescue operations in case Bacolod City will have difficulty or challenges in responding in those areas. And the barangay is also mobilized, sir. They have sent their barangay disaster risk reduction team to rescue their constituents in the barangay who are affected by the Typhoon Odette. Okay. Wala sang reported pagsaka sang tubig, baha? As of now, sir, ang mga affected areas lang ang ara sa coastal areas. So we started evacuating ang mga pumuluyo ta, sir, since early to 3 o'clock in the afternoon sang sugod nga nagbunok ang ulan. As of now, sir, gasaka pa man ang tubi ta kag wala naman iban pagid nga reported nga flooding. Ang aton lang gid nga major problem is intense nga wind, sir. Wind, do amo ginaang nanotisyan subong bagyo. Wala sa ginupdan sa madamol ng ulan pero masyado kabaskog sang hangin. So far sa subong, ma'am, base sa inyo nga isa imo dabi nga paglantaw subong ara ka man sa field, nagasige pagyapon ang baskog sang hangin? Yes, sir, grabe gid ka baskog ang hangin subong and in fact kadamo sa mga puno nga nagkalatumba, but our team is still in the field checking the situation there and trying to remove all the hazards nga ara sa dalan sa makaya lang, and we're also making sure nga amon nga personnel sa DRRMO is safe kay kung madisgrasya sila, sir, mas stop gid ang operations man namon, so their safety is one of our priority. Amo gani man budlay na karon kun ang naga-rescue, amo man ang rescuehon. Gani man, sir. Sige. Ma'am, halong kamo dira kag uldo nga hindi gid maayo ang kagahon subong. Pero sa gyapon masin ako nga halong kamo dira kag maayo nga kagahon sa liwat. Thank you, sir, and keep safe sa aton nga mga Bacolod. Nabatian mga kabanan si Eunice Siucon ang CDRRMO Bacolod City. Daw mayo ang rescue operation nagapadayon daw kag wala sang problema ang mga pag-deploy sa mga tawo ginapasiguro gid nga hindi man sila mahalitan.
Nagkahalong ng kamudira no sa tanan nga mga ara sa field subong halong no bisan pa sa aton nga mga reporters nga ara karon sa gwa halong gid kamo kay although nga nagkanay-kanay magulang ang hangin makwan pa ni siya masigi pa ni kay basi ara lang kita sa may mata na yon sa nga bagyo. That's why wala sang hangin nga mabatsagan kita pero basi dugay-dugay bla maglain ang direksyon. Basi man ang ginasiling nila nga ikog sang bagyo. Kag ang nagahilay nga balay pagbiltada sang pagkambyo sang direksyon sang bagyo matumba na lang na dayon mo. 5 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa taknang alauna. Diri sa ato na pangalagad sa mga kultura naton sa sining special coverage no sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, nationwide mga kabayanan, ang pagpatigan sa coverage sa Bombo Radio Philippines, Luzon, Visayas, kag Mindanao. May mga nagapinamangkot diri Bombo Stephen, kumusta ang update sa may Himamaylan? No? Basi magkontak naton ang Himamaylan Disaster Risk Reduction and Management Office para nga sila na mismo ang magkalaragway sa aton kung ano ang sitwasyon dito sa Himamaylan City. Kag iban pagid nga mga local Disaster Risk Reduction and Management Office pagkatawagan naton no kag pagkatapos sa Himamaylan balikan naton ang Silay City. Ay baloon man naton ang sitwasyon sa Silay City kay may nagapinamangkot man diri kung ano na ang update no sa Silay City. Kag sa pinapagid ka mga area dito sa southern part sang Negros Occidental. Dugay-dugay dakboy kita sa PDMPD sakay Doc Sifard Kailian. No, kay hibalo naton kung ano na ang ilang monitoring sa dinang nayon subong ang ining bagyong si Odette. Ang iya sining sentro di na ni subong kag ano ang iyang direksyon matapos nga nag-landfall do makaapat na kabisis nga nag-landfall pero ang iyang kabaskugon ara Japon do ang kada sigon sang paggabuyong sang hangin daw gamay lang ang prino niya sila. Sige, 3 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang alauna. Dari sa aton nga patigayon sang special coverage sa aton nga mga kulturan nga nagatutok sa Japon sa aton nga Facebook Live kag sumuman sa aton nga YouTube channel. Stay safe no sa inyo no kag sige lang kay himuon ta ang tanan para nga madulong naton sa inyo ang mga latest update. Mga nagakanabo no, sa palibot ila kay para nga madula man gawa ang kangawa no, sa nga pila naton ka mga kauturan. May ari pagidi nagapangumusta sa Banwasang Hinigaran no? Banwasang Hinigaran, Himamaylan, Silay City. No, may mga nagapinamangkot no kun okay Bombo Stephen. No, ang ara dra nga available dabi. Do may ara kada sang listahan da wa kada sang listahan. Okay. Sige. So hibalo naton Banwa no. Padayon kamo nga magatutok diri sa aton nga special coverage. Kung daw alang-alang nga kualang karon ang number dira sa Himamaylan, balikan naton si Dr. Kailian, Provincial Disaster Management Program Division. Kay as of 1 a.m. no, subong nga oras ano na ang monitoring sa PDMPD. Okay, may ari na ni latest niya bulletin ang pag-asa kay hibaloon naton kundi na nayon ang matasang bagyo
para makapreparar kita bawo kaluluoy sa mga kultura naton nga mga puluyan. Pabawi ang ilang atop diya. Ako na atop kay may ngalan niyo, atop ni Dudong. Tiyan mo na lang ginahimo kay usually nagalinupag man ang atop nga sin basta mag-amo na niya ang kabaskog sang bagyo nga nagalaslas aton. May mga litrato kita nakita sa social media nga samtang gina-rescue ang pila ka mga nabaan, samtang nagautaw-utaw sa tubig. Sus, ang iba niya nga sa bintana. Waya naga-effort, waya silingabi nga nagakangawa sa nagalutaw-lutaw na ito kapakapa sa baha. Ang ginauna ya ang cellphone mo kag ginakuan video mo, no? Nagakuha video, samtang nagakapakapa ang pila ka mga kultura naton kay nabahaan. Siringkuti amo na ginana gali subog ya ka amo gin man tuod gin mangalino nga sa subog ya nga panahon. Imbis nga kung may makita kabi nga narimalaso na sumalang mo, imbis nga hingagawon mo kabulig, ang hingagawon mo yakuha cellphone, kay picturean, kag kuan video, kay para niya ma-upload sa social media. Amo na pila naton ka mga obserbasyon, no? Sa subong, nga imbis nga magbulig rescue, nagakuha sang cellphone kay nagkuha sang video. 1 minuto na kaligad sa tag na ngalauna, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay kon sa pagpangalagad Bumbo Hanay Sunto. Mabumbo Hanay Sunto na ko. Pasensya na mga. Pinsang nga ni kung udto na sumong. Diri sa ito niya special coverage sa sining bagyo. No, kabay pa nga matapos na ini. No, kabag maghina-hina na ang sini ginadala niya puwersa sa nga hangin. Kaya tama na ini, no? Grabe na ang pagpanguyo naton nga ini na magdugang pa sa nga kalitan. Mga kabyanan ang ini nga bagyo, no? Nga nagapanghalit karon, nagalaslas karon sa aton nga pungsod Pilipinas. Okay, 3 minutos na kiligad sa tagdang alauna. Diri sa ito na patigayon sa inyo special coverage. Sinong ara dre sa kwan? Ang imamaylan wa gid ang CDR mo nila ay. Pinsan ko na may ara man daya sang ang CDR mo mga kabanuhanan kay mga kasyudaran alerto kamo kay para nga kung natawgan gani ara dayon, no, kay sa subog yang tinion dasigay ning gihon naton diri, no? Hindi pwede nga matulugan kita kung may ara kita sang obligasyon, no? Kay Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong San Juan, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos,
Ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong. Tapos, siyempre, bakal bugas ang sobra. Ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sa suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa Lookman. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labangos. Pabalik mga kabilang sa aton yung special coverage, 14 minutos sa ang nakaligad sa tagnay nga launa. This time ko na ito ng report ni Bombo Yani Zil Minardo. Sa Japon, sa pagraragway sa palibot sa syudad sa Bacolod. Sa Piyakalinya, Bombo Yani, please come in.
Yes, sa Bambudan. So, gina-checkar naton ang syudad sang Bacolod, Bambudan. So, una naton nga ginapadulungan dito ang sa Barangay 35, which is Bambudan, no, katuan to naton, tani ang Barangay Hall. Pero hindi pa ta makasulod yung Bambudan, kay may pipilato ka mga kuryente ang nagaluloy pa, no? So, biskan blackout tuod, no? Pero may mga sagapal pagid sa dalanon na Bambudan. Kagkadelikado, kay kahinuganas ang mga atop dito sa parte sa Barangay 35, kay syado gid kadulong Bambudan. So, gina-testingan ta naman di kadto sa may Barangay Sumag, Bambudan. So, sa paglabay naton dira sa may Barangay Singkang Airport is madamo ang nakita naton nga mga kahoy nga nagkaraliak o kung nagkaratumba na Bambudan. Kagang iban sini nga ato para na sa may tunga sa nga dalan sa may gina-construct gina nga bago nga waiting shed dira sa may Singkang Airport ayon na Bambudan. Sa ulunhan ng nisang taytay. So may kinakitaan kita nga pipilak atop nga dira na napalid, which is kadelikado gid Bambudan, no, kung malabyan ini sa mga nagamotorsiklo o kung mismo man sa mga salakyan kay katalom man siniraan sang edge sinisang atop o Bambudan, no, nga ginasiling naton. So diri Bumbulyani. Yes, Bambudan. Kamuda nga sa field halong man kamo, medyo aligmat gid kay kadulom sa area, kung isa ang kadelikado diri ang nagalinupad nga sin mo. Yes, correct gid Bambudan, no. So miski kami gid Bambudan nga ara sa field is ginaaligmat gid, no, miskan ang amon nga mga kaugalingon sini kay amon ang ginahamba sa Bambudan base makibot ka lang bala nga agalupad na ni sa imo ang sin kati hindi ta mapaktan ang huyop gid kahangin na Bambudan. May ara nga do kalinong kadugay-dugay nagagulpi lang madlos katama sini ang hangin na Bambudan, no, kag sa pipila sini ka mga barangay o kon kalabanan nga mga barangay nga ma-checkyahan nato na Bambudan. So ang response team is still awake and alive sa gihapon na Bambudan, no, kaga nalabyan tutugani ginang sa may police station to dira sa dalan nakso na Bambudan. So nagamuno man ini sila sa aton nga sa tuman sini kakabaskugon niya sang udet sa hangin o na sang bagyo Bambudan. May ara pagya pipila ka mga kauturan naton nga nagapinangawat Bambudan dira sa may parte sang lakso, no, which is nagadugang pagida sang balantayan subong sa mga kapulisan nga tani nagabulig na initial rescue gani kay may mga reported nga may mga kinawatay pagida Bambudan. Amo na ni ang ka-experiensyahan ta nagadugang pagid sila sa nga problema, which is Araw-araw na ginaya nga Bambudan. siling ko araw-araw na ginaya nga amo na ning sitwasyon, may mga kinawatay pa. Yes, Bambudan, dira sa may lapit sa isa ka bangko sila pinangawat ayon na Bambudan. So nakamuno ang taga police station to sa ato na Bambudan. So diri Bambudan sa may Pahanukoy, no, barangay Pahanukoy na kita. So madamo diri ang mga barangay Sumag. So may mga pipila man di ka mga kahoy ang nagkalatumba ang mga barrier nibla sa tunga gid sa nga dalan nga naga-separate sa nga duwa ka lane na Bambudan. So nagakalatumba man ini, no. So hambagan inamon kagina ang naga-parking ni bala nga mga sarakyan man sa higad sang dalan nga sa may mga barrier man. So mayo lang kay naka-adjust kay kung wala so buka gini ang mga kristal man kitay matumba ini ang barrier so kabugat man, no, so kumaigo sini sa kristal so laban-laban gid sa buka. So sa subong nga Bambudan ang sitwasyon diri sa barangay Sumag ini ang response team sa barangay diri is libot sa gihapon na Bambudan kag amo ini ang aton sikeron subong ang ilang evacuation center kung kamusta Bambudan kay ang iba niya nga mga evacuation center is may mga generator lang sa gihapon, no, kay blackout gid subong. So swerte ni ang iban nga may mga generator gid pero ang iban Bambudan tiga kapakapa gini sa dulom, no, na kaluoy man isang sitwasyon gid galing kay maayon na lang gini Bambudan no nga safety sila kung ara sila sa evacuation center kay kalabanan ni nga naga-evacuate is ara sa mga higad sang suba, higad sang sapa ag sa coastal area gid mismo Bambudan. Aha. So kabulig man diri subong nga Bambudan ang Bureau of Fire Protection na wala man nagapahuway sige man sa monitoring sa gihapon na Bambudan kag sa pipila naka mga residente man nagabulig naman sini sa panghakot Bambudan. So pagpanaugan na yes, so naga amat-amat man ako so sini ang hangin Bambudan sa subong kag sa diri Bambudan sa may malapit sa may police station may ari diri isa ka building
So tanawan naton kung ano ini kay wala na niya atop mo bombodan ng isa diri ka building. So ay grabe ang hangin. So kadelikado sini sa bombo grace ano lang tanay kay ang atop da karapalit a bombodan. So hindi tayo penetrate dira sa may isa ka building a bombodan. So amo na di bombodan subong ang sitwasyon diri sa barangay Sumag no. Makita naton ang dalanon subong bombodan is grabe gid ka higko kung 2 months ni ang mga kahoy nga nagabalabag. May mga tatlo pa ni ka mga pamatan-on nga ginadalagan kami patrol nga pulis sa bombodan sa mga kasalawayon man nga mga bata. Nagnilagaw-lagaw pa ini sila guro sa tunga sa nga bagyo nga aton nga ka experiencehan. Amo na nga sitwasyon subong nagalinagaw-lagaw pa? Amo kita mamuda grabe ilang dalagan nga tatlo to nga puro lalaki kiti may patrol nga nagalibot man diri subong Bamudan wala man ni untat ang ilang nga pag-checker diri sa nga barangay Sumag. Okay. Hina na subong ang signal sang aton nga mga sa internet naton sa aton nga mga hindi kita makakuha da subong sang video nga live. Bamuda naga-Facebook live kita subong. Yes, live kita. Kanugon sang imo dira nga Facebook live nga hindi kitaon diri sa aton diri sa page naton. Hindi kitaon sa Facebook. Ang imo nga live bala dira sa mga dalan nga ginagyan nyo da? Yes. Hindi man di ano na Bumbo Stephen hindi kitaon di sa aton de. Sige abi, sige go ahead. Yes, sa Bamudan sa subong libo pa ang aton nga viewers sa subong sa Facebook live naton. Pero kung kakisaba mo dan, dula-dula ang aton nga internet connection. Pero ang sa signal diri no sa number lang, call kag text, medyo okay pa ba mo dan. Pero ang sa internet sila is gautod-utod. Gautod-utod. Okay. Yes. Correct ka ba mo dan? Amo na hindi naton. So kay namin kung makita diri ang mga dalanon nga inyo ginagyan kag kung ano ang makita ang pagbagusbos mo sa hangin, ang hangin hindi makita mo. Pero ang ginatupan mo sa hangin, makita mo na nga palid-palid mo. Yes, correct ka daw mo dan sa manami kita ni kung mapakita naton ini kay madamo o ko na may ara pipilar di ba mo dan sa mga establishment nga wala na ato. Kag ang mga kahoy siniis nagakalaliak na bombodano, may nagakalatumba na. Kag madamo nagini nagasagabal sa dalanon ang bombodano which is ginasunod man sa mga rescue hapay kay para hindi manin o konkuha bombodano gina-clear Manila ang dalan para sila man mismo hindi mabudlayan kung in kaso may i-rescue nga mga kauturan naton bombodan. Sige. By the way, sa nagapinamangkot sa iban nga mga lugar, no? Malaputan ta ginakaron dugay-dugay, nagasinambunot yung mga nagapinamangkot sang update, no? Ang gina-update niya subong sang patrol, nagakonsentrate lang kita subong sa siyudad sa Bacolod, kay ang iban nga mga kabanwanan, ang ato nang ginaiyang mahimo dira, ang mga kontak ang ilang nga local disaster risk reduction and management office. Bumbulyani. Yes, correct kita Bamudan. So mag-update lang kita Bamudan sa iban pa nga mga syudad. Sa subong nagabubo man ang ikumparar ang ulan kagina kag subong nagadulodamol-damol ang ulan. Bamudan sa subong nagaamat-amat naman ini sang ulan no o kanat panalithi pero sa pagpadulon tadri sa wala pa man nagatalithi kusog lang gid ang hangin na galing Bamudan amula na no ang ginasiling bala naton nga kalinong pa una pero gagulpe lang bundak ang ulan man kaya magkusog ini ang hangin. Ang mga kasubaan ng taytay wa nyo malili da kung bala nagsaka man ang tubig. Bamudan sa pag-checkhyar naton kagina no sa wala man may nagsaka nga tubig dito lang parte sa may magsungay Bamudan sa may barangay Singkang kahit sanctuary na to Bamudan no ginatabuan ini gatabo ang baybay kag ang suba no which is 1.4 ginang tubig sa nga hana na nga magataob sa medyo nagtaas pero subong Bamudan upa naman ini ang tubig so nabaw naman dito sa parte naman sang Banago wala man sa nga pagtaas ang tubig sa pagcheckyer naton Bamudan. Okay, sige salamat gid Bumbulyani.
Sa Bamudan, namayad to ang balita gikan sa patrol, ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bumbo Liani Zil Minardo. Report gikan sa patrol no nagadulong karon sa inyo sa oras 24 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. May nagapamangkot kung kumusta na ano nang sitwasyon sa Silay City. Ginatawgan ko magulang ang Silay City sang kagina mga antis mag-report si Bumbulyani. May-ari kita diri number sa ila sining CDRRMO. No? Si ang gintawgan naton nagaring lang kag pagkadugay-dugay why na, no? Bali, why gid masabat, nagring lang nga nagaring. Aton lang yung panugyan sa mga local disaster risk reduction and management office. Dapat may aragid naka-assign nga magasabat sa inyong linya. Kay, paano nabi karon kung ang nagatawag emergency? Nga re-rescuehon? Nga nagakabit-kabit na to sa sangasang kahoy? Nga daw mautod ng kahoy nga ginakabitan niya, nga sa dili madugay, maanod na ni siya kag mapatay. Di hindi nyo ma-rescue kay tungod, nagaring lang ang inyong number. Nagaring lang. Sa nagapamangkot na kung kumusta ang sitwasyon sang Silay. Mutong update, bagdaw ng ilang munog sabat sa telepono, sa ilang CDRRMO, kay ginatawgan naton, garing lang nga nagaring, wala sang may nagasabat. Sining ko base ang nagakapot sang telepono, base na anod na to. No, kay nga ang hindi masabat ang numero nga kagsige lang ring. Wala si asa na lang nga natapos na lang ang ring kag may computer na nga nagasabat. Daw nga the number you have dialed is out of coverage area na. Ti ano ang butsing ganun sini CDRR mo Silay City? Nagbutang-butang ka mo sa inyong hotline nga sa diin may kopya ko diri. Nga sige malang ni ring way may nagasabat. Imposible nga tanan-tanan gid sako gid ano kung may ginatabangan ka mo na tanan ka mo naga CPR? Ano ka mo kung may ginatabangan dra ka masiling ka mo nga emergency kay hindi masabat ang inyong hotline. Ano, samtang nga may ginatabangan ka mo na nga naluos, dungan ka mo nga naga-mouth to mouth? Ado, isa man lang na naga-mouth to mouth, kay naga-CPR? Sa emerhensya nga mga pasyente nga re-rescuehon? Tiyaw kam nga wala si may nagasabat. Dawagin try naton nga tawgan ang number, banwa, sang CDRRMO sa siyudad sang Silay. Wala sing may nagasabat, nagaring lang nga nagaring. Tiba si ang pati ang nagakapot sa cellphone, kay dapat kung tani niya may in-charge kita sa nagakapot sa cellphone, kay siya na ang mabaton sang call, kay emergency number na siya nga, butsing ganun, kung may nagtawag dira, nagakahulugan nga, emergency na, hindi dapat nga mawadaan na si may makapot ka manugsabat sa telepono. Nagaring, ginatawgan nato, no, ay may kasabat, anong butsilingon, sinidiri. Kay may phone, nagaring, wala si may nagasabat. Hindi tama din po, hindi banwa nga sing ganon nga tanan-tanan sila nag-rescue sa re-rescuehon, nga tanan sila nagdungan mouth-to-mouth resuscitation sa isa ka gin-rescue. daw magkomentar nagigwa, hindi ko magkomentar kay daw kalang-alang ikomentar subong. Kaya nag-coverage kita sa bagyo nga si Odette. Pero doon ka namin i-komentar, no?
Gintistigan ko ba lang dial, hindi ko makapating number sang CDRRM mo, wala si may nagasabat. Okay, Bombo Stephen, ang ibang paginabi nga mga, hindi naman CDRRM mo, MDRRM mo naman nabi. Para nga hibalo naton, ang kaginapan nila pamangkot si Mamaylan, Valladolid, may pamangkot man, pero may nagsabat na to sa pamangkot sa taga nga kung kumusta ang Valladolid. May nagsabat man sa comment section diri na si Platan Kugina, siya sa nagapamangkot kung anong sitwasyon sang ang sitwasyon sang Valladolid. Wala sang problema kay low tide kuno subong kag hindi masyado ka maskug ang ulan gani wala sang pagsaka sang tubig. Wala sang pagsaka sang tubig bangod nga low tide dito sa banwa sang Valladolid. Ginatry naton nga makontak si Mayor Bibot Miravalles sa banwa sang gambal ko ginat-contact naton si Mayor Miravalles. Pagtanaw ko sa cellphone, may message siya dayon no. Mga kahoy tumba, mga evacuees ara na sa eskwelahan. Baskog kayo hangin, kay na subong medyo hina na. Ari ko munisipyo tol. Okay, sige. Nagtawag sa kuno sa akon hindi man ko makontak. Basi ang kwan, basi may diferensya ang kwan, basi may diferensya ang aton nga smart or globe. Now si Bombo Step, tawagin na lang si Mayor Bibot Miravalles at tuto siya subong sa munisipyo. Mayon kay wa ni siya nagatulog. Ayo, damo man nag-react diri sa telepono kay nagakadlaw. Ay, banwa. Hindi ko ya magkwan Hindi ko ya komentaryo subong kay hindi angay nga hindi angay nga magkomentaryo. Basta mula na sa nagapamangkot, sa liwat sa nagapamangkot kung ano ang sitwasyon sa siyudad sang Silay. Ginanod sa baha ang ila si DRR mo. Why si may nagasabat sa telepono? Ang iniya nga kaso, ay nagaring gidya. No? Ang kay Mayor Bibot Miravalles, kinakontak yung cellphone ko ay nagaring. No? Pero ang sa CDRR mo sa Silay, nagaring gidya Sige. 32 minutos. May kabiyan na nakaligid sa tag na galauna. Ara pa kamuda. Ara pa nga aton nga mga Facebook viewers kay tagpalabati. Padayon nga naga-monitor. Nakakadlaw man na lang alang mga Facebook viewers ba? Sige lang. Ito na rin pagsirisuhon kikatama. No? Okay, sige. Ayos na. Nagapamangkot to sa Silay. Why na sa nagapamangkot. At least na balaan niya na. Ari kanto kita sa Banwasang Valladolid. Kito may mga puno to sang kawin na kalatumba to. Sige, si Mayor Bibot Miravalles. Sa Apia Kalinya. Mayor, maayong kagahon sa imuda kag sa mga pumuluyo sang Banwasang Valladolid. Mayo man Bubo Daniel, bugtaw ka pa ba? Kung bugtaw man ko, pareho tang nagaserbisyo, mayor ka lang galing, mayor kaya galing, ako diri ako kubos nga lang sa Mayor, kumusta ang sitwasyon sa Banwasang Valladolid? Bubo Daniel. Damo sa mga kahoy nga katumba, no? In fact, ang century old nga kahoy diri sa tubang sa simbahan pala sang Aglipay. Katumba gani. Uy, ang dako-dako da? Tapos, dako-dako di o. Bukanugon. Grabe bingangin. Tapos ang may kahoy man ito na tumba sa sulod mismo sa may hospital pala sang Tabaw. Valladolid Emergency Hospital. COVID Hospital na munda. So, utod naman to sa mga rescue at tutukay na. Tapos, may mga evacuees naman sa mga eskwelahan ng iban. Okay. So, why man sang may nag-message diri nga daw low tide kuno subong, that's why daw wala gid magsaka taas ang tubig da sa coastal area.
may ang tubig sa coastal na mo, di medyo nasaka din man. Tapos ang mga ibang pamilya, nag-evacuate na mga ganit sila, mga barangay hall direct. Aha. Pag may ang ibang galing na itong nakauturan, Bumbo Daniel, may message nga amo ni araman siya sa emergency, tawagan ng numero nila, way mga salabat. Okay. Medyo may iba nga medyo sinabad gid yan. Ay, amo gali? Aha, sige lang. Amo na gani ka tinirman ta din sa munisipyo ta kay mga eventualities maka-react mo ta dayon nga rin yung mga tao tanga naka-ready lang. Aha, sige. Anyway, wala man ang importante, wala sa mga reported nga mga injuries, no? Nagkalahalitan ng mga katawhan dira sa Adulid. Wala pa man nasod na Bumbo Daniel. May ara man to kami natumbahan ko ng ilabalay isang poste isang musiko. Ginapabalo naman na tuntong musiko, no? So, anytime siguro kantuan man na nila. Kaya napataway lang nato Bumbo Daniel kay grabe gidan angin, no? Subong doon lang gamatamat naman sa kanay-kanay. Aha. Kay kabudlay man kung magsagad ka pa sayang-sayang guwa nga nagabagusbos ang mabaskong hangin basi mapaliran ka bala sang atop nga nagalinupad. Isagin na Bumbo Daniel mo ng mga tao kundi na tingko polot ay tanawan niya na yung wala sa nagalinupad ng mga sendra kay basi una to kamukaswalty dira. Aha. Okay, sige. Mayor, salamat gid sa imong oras kag sige lang halong lang kamo dira. Ari mo lang kami diya. Ulat lang kami kung anong mga kinanglanon sa Pumuluyo tadi. Aha. Para immediately ma-address mo natin tayo. Okay, sige. Salamat gid, Mayor. Si Mayor Enrique Bibot Miravalles sa Banwa sa Valladolid, Negros Occidental. Ang pinakaunang mayor nga nangin available no, sa pagtawag naton subong sa siling oras sa kagahon. Nagaupod man sa aton sa Pulaw. Mensahe gikan sa kay Father Agot diri sa Punta Taytay ang Pumuluyo nagakontak sa simbahan. Ti libot man kami magrescue galing nagakalatumba ang mga kahoy. Wala man sang mga wala man ko siya sa may nakita ko opisyal nga masugilanon. Ay ti paano ni karon, no? Tawagan tabi si Father Agot, no? Basi available siya. Bumbo Stephen, no? Ari number ni Father Agot. Parang magkuhaan ta sang kuan abi, magkuhaan ta gid sang tulid nga detalye kay wala man tulugay, wala man tutulog-tulog si Father Agot sa Punta Taytay. Sige. Father, okay, sa Kwanabi, no? Father Agot. Kalma lang sa nagapamangkot sa kung ano ng update sa Bagyo, no? Kalma lang kay nagahulat kita sa bulletin ng ipagwasang pag-asa. Kay wala pa nagapagwasang bulletin ang pag-asa. Tawgon ta do makakuha kita dugay-dugay sang update, no? Gikan sa Provincial Disaster Management Program na division. Parang may ara kita sang update, no, kung sa dinanayon ang bagyo, dinang mata sang bagyo, nga si Odette. Okay, 38 minutos ang nakaligad sa tag ng launa. O naon tanay si Father Agot, abi Bumbo Stephen, kag pagkatapos, balikan naton, hindi na lang to i-zoom si Dr. Kilian, okay, nasend ba ito ginang link, daw lang alang siya siguro, sa telepono na lang. Kaya man may mga problema karon sa internet connection tungod man sang sinimpaglain sang panahon, siguro apektado man ang pila ka mga tower, no, sa mga telecommunications company. Ano pa may problema, no, sa aton yang sa aton yang internet. Okay, sige. Balikan naton abi, no, si basi maka-contact naton si Father Agot, no, kag makuha naton sang iya sining pahayag
kung anong sitwasyon karon dito sa Barangay Punta Taytay kay may mga pumuluyo nga nagakontak sa iya sini nga simbahan o kung sa iya sini nga parokya kay nagapa-rescue man pero hindi ma-rescue kay may mga kahoy nga nagabalabag sa dalan nga way pa makuha. Hindi pa na siguro makuha na father kay siguro ang mga manugkuha gakwan man ga ka gina-safety man nila kung galingon ka budlay man nga sige bagusbos ang baskong hangin. Sige. Samtang wala pa si Father Agot, ari sa piya kalinya si Carlito Malunes, no? Tanaw tang sitwasyon sa Bago City. No, si Bombo Kaloy, Carlito Malunes, please come in. Yes, Bombo Dan, good morning sa ating mga palangga ng mga tagpalampi, no? Live kita nga nag-report dito sa may barangay Kalok, Bombo Dan. Actually, yung balay nato, narinig sa pilit yung bye-bye. That's why nga temprano pa nag-sailo kita sa ating lugar nga gusto may maubos-ubos ayon, no? Timing man busudan nga kahalin mo lang kami ang amon sini nga balay natukpan din sang lubi. That's why nga nawasak din, no? Mayo lang din kay nakahaling lang din kami bumbudan sa amo ang pagkatumba sa lubi nga dito din nagtigo sa amon sini nga puluyan, no? Nagsugod ang hangin kanina bumbudan mga 5 ang takna sa hapon. Tugtog mga alas 10 ang gabi, no? Pag mag-abot ang mga taknaan, dito na kanay na. At kasubong, pero may pulupugada sa pumbudan. That's why nga mabudlay pa sa aton sila mga kauturan nga pagguwa sa ilat puluyan sa mo sila oras ang tagaon nga mabus pang hangin. May pulupugada na pumbudan ng delikado. Tapos, hindi yung nag-lupat lang ang mga siyendobudan, delikado sa aton sila mga kauturan nga nagpasila puluyan. Wala man din na pangayo, kasi sila kung ma-injured sa nag-anilupot ng mga siyendobudan, no? Matugay na kami nag-start dito sa bye-bye, pero wala pa po experience sa nga mo sinibumbudan nga ang tulbi nagsaka din sa may nataas na bahin sa bahay, no? Ang pagbagyo sa una yung landa, ang tubig gani, hindi din tama ka taas, no? Pero although ang taas na ginabubudan, 1.4 man lang, pero ang salyada sa sabi sa kadlagpo ng balod, nagsaka din na bumbudan, no? That's why nga naalarma man ko. Kaloy, Bubu Kaloy. Yes. So nga ang nagtaob na subong? Sa bumbudan, lutay na subong, no? Pero kanina... kaginanin. Kanina, mga lasuso, kanina ng lantong, yung pala bumbudan, alas may yan, takna sa gabi, no? So, mga oras ng sobra din mga oras bumbudan, nagsaka ang tubig, kaya tuod niya nagkapatawag, no? Kanya dalagang pagtawag, tungkol sa pagtuosang balon, nagsaka ang tubig, dari bumbudan, no? Dahil nga nalasma ko, kasi alis ang una, awal pa na nakabo nga nag-among ini, no? Nga nagsaka ang tubig, dari sa may nakaas ng bahay ng baybay. That's why nga evacuate kami, no? Nagpamatod yung mga evacuate sa ilo, dari sa naubos sa bayan sa hamon lugar, dari nga medyo malinong-linong diyan sa pulipod. No? Pasalamat nga nakapalikod lang kami kag matupan sa labi ang amon sini nga puluyan na bubundan, no? So, total damage ni amon nga puluyan, no? Sa sumusunod yung matinong bumbudan, ang hangin, hindi nagman tama din ka madlos, pero ang bugso yan na bumbudan, dahil sa bagyo, among mabaskog, no? That's why delikado pa sa aton sila mga kauturan nga mag-guwa-guwaan na sa tagsa natin sa mga puluyan ay ang mga nagkatumba sa kaganilupad ng mga aksyon kasi na maigo pa, no? So, pangabay na yung atin sa mga kauturan nga kung sarang mahimo, yung pasarag sa nagon talang karon kagamong
balik natin sa ating sinigatan sa Anyway, at panilaga pa niya sa alas 4 karon. Ano pa din, no? Kung magkana na naman so kami balik naman lang kay kami nag-upod sa o kung kami nagkanto sa evacuation center sa Salok, no? So arin na kami nagpalipod-lipod sa may nabuwas na bayan yung lipod man sa hangin. So arin lang kami din, no? Pati na kami balik-balikon sa barangay para mag-evacuate. Pero kayo sa pamatyan ko na safety naman lang kami dito bumbudan. That's why nga nagpabilin na kami dito sa pamilya sa mga ibalka na bumbudan, no? So, ano kung tang experience na itong kanasumbuhan, ang atong sige, atong paano balik sa patigay lang bumbudan. Direkta doon sa aking lamtangan, ini si Carlito nag-report sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Carlito Malunis. 44 minutos ang nakaligad sa tagnay nga launa. Ay try naton abi Bumbo Stephen kung okay na to si Dr. Kailian. Kag kung basi naka-release na sang ilang weather bulletin ang pag-asa. No, kay ibaloon naton kung di na nayon ang bagyo. Kag kung ano ining hangin nga nagahuyop subong, ikog na bala ini sa nga bagyo, nga patimaan nga magabiya na diri sa aton. O kung pa, iya pa sini nga ulo sa nga bagyo. Ibalo naton abi pagi sa kay Dr. si Farda Kailian, paliw ko to be Bumbo Stephen or Bumbo Jairi, no, ma-assist si Bumbo Stephen, no, ma-contact si Dr. Kailian, no, para nga makakuha naton sa nga update. Kag damo din nagapa pinamangkot kung sa diin nasubong ang bagyo nga si Odette. Kag ang iban nga mga kabanwanan balikan talan na kay daw hindi gin makontak sa sini nga mga tinion. Okay lang na kung hindi makontak bala nga hindi gin makontak nga wala nagaring kay makasiling kita nga basi wala gin man sang signal. Pero kung nagaring lang man tapos wag gin nasabat la ina na nga istorya. No? 46 minutos ang nakaligid sa tagna nga launa. Padayon kabo nga nagapamati sa aton nga special coverage ang aton nga paglaragway sa aton nga mga kauturan sa sitwasyon sa aton nga palibot. Sige. May flash report si Jairi, Miss World. Samtang nagabagyo may Miss World pa. Sige, abi ano ang update sa Miss World, Bumbo Jairi? Please come in. Bombo Daniel, diri kita na no sa balita sa entertainment kaya breaking news man ini Bombo Daniel kaya madumduman nga subong adlaw kuntani natalana ang patigayunon ang Miss World 2021 Bombo Daniel dito sa Puerto Rico pang nagpagwa sa nga statement ang official Facebook page sa nga Miss World nga temporaryo nga iga-postpone ini nga finale o na coronation night sa nga nasambit nga pageant Bombo Daniel within the next 90 days. So postpone ini Bombo Daniel sa nga 3 ka bulan bangod sa COVID-19 ini bangod may pila ka mga bangod sa Omicron bangod sa COVID-19 na Bombo Daniel wala pa man ginapahayag no kung na Omicron variant kinman pero posible gid nga Omicron variant sunod sa statement sa nga Miss World Bombo Dan
postpone ini for the next 90 days bangod may pila ka mga contestants kag pila ka mga staff nga natapikan sa nga COVID-19. So ginapaidalom sa quarantine for, pending observation kaga further testing ang mga contestants no kaga mga staff kaga sa karon hindi pa sila bombodan makabalik man sa ilang mga pungsod bangod didto sila anay sa kung diin man sila gina-isolate sa karon tubtob nga ma-clear gid sila tanan sa COVID-19. So lauman nga sa bulan sa nga Marso gid pati gayunon ining coronation night sang Miss World 2021. Okay, sige. Salamat gid Bombo Jairi. Lagi kan diri sa newsroom, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Nabat yan ang report, no? Gin-insert na nato ni Miss World kay Bagulang, gin-postpone, no? Nga subong ni Tani ang coronation night. Bangod sa sining COVID-19. 11 minutos sa Banwa ang nabilin kay dangat kita sa tagnang alas 2. Ang pidimpidi alang-alang pagid Bombo Stephen. No, hingagawon tabi ang pidimpidi kay Pag-asa kasi naka-release na sa ilang latest weather bulletin. Daw kay ang ulihitong release sang Pag-asa daw mga alas 10 to kagabi. Alas 10, so posible alas 10, alas 11, alas 12, alas 1, alas 2, maapat na ka oras. Kung mag-apat ka oras, lain na ang posisyon sang bagyo. No? Lain ang posisyon sa bagyo pagka apat na ka oras. So therefore, may mo ang magka-release na sang panibagong bulletin ang Pag-asa. Amo na ning kamutirno sumusyang panahon kag basta maglain ang chimpo nagahinay dayon ang naghinay din ang aton yung mga connection sa mga telecommunications, no? May na gani din nga may kung isa ning aton nga Facebook ni daw okay pa niyo kinukadasig lang man. Kay may padala lang din sa mensahe din sa comment section. Ara na dayon mabasahan. All circuits are busy now. Pag-amo na nga all circuits are busy now. Why kita sang may mahimo sinadra? Kay all circuits are busy now. No, sa mga nagapamangkot na sa update sang Pag-asa, ang pagkontak na to nagasiling all circuits are busy now. Pero sa nagapamangkot nila, kumusta ng sitwasyon sa inyo, tagsa ka mga lugar, mabatyagan nyo pa man ang pagbagusbos sa mabaskog na ulan. Kung mabatyagan nyo pa, tiara pa ang presensya ni Odette. Pero kung wala na, hindi pa makita po makasiling nga wala na ang presensya sa bagyo, kaya basi ara ka mo sa tunga-tunga sa mata sang bagyo. Kaya balo ka mo Banwa, ang mata sang bagyo, kung masintro ina sa inyo, matuon na sa inyo, huwag ka muna si may mabatyagan, bisan gamay nga hangin. Magwa ka na sa inyo balay, ka magsindi ka kandila, kay tungtong musog saran, hindi ka na mapatay. Huwag giniya sa hangin da sa mata sa bagyo. Kaya ang mata sa bagyo mo nang tunga-tunga sa nagabuyong blang hangin, nagtiyog ng hangin, nagtiyog. Ang sa tunga sa naginagtiyog ng sa tunga na mo na yung mata. Huwag na daya sang hangin. No, ang hangin ari sa pangilid na nagabuyong bla mo nang hangin ti kun na timingan abi nga dragi ka mo na sintruhan sa nagabuyong sa tunga. Te basi masiling ka mo nga siya, way isang bagyo day kay way gani bisan gamay nga hangin, no? Gali pagkadugay-dugay samtang nagabuyong ari ka mo dibiyo nagabuyong mo na galakat na siya mo, ga-travel na siya. Pagkadugay-dugay maigo na ka mo sa nagabuyong nga hangin. Amo nang hindi magkumpiyansa nga masiling niya. Siya way na sang hangin. No, way na sang hindi na nato mabatyagan. Hindi na gani makapatay sang kandila. Way ka mo kibalo nga ara gili ka mo sa mata sang bagyo. Kaya pagkadugay-dugay pila ka mga 30 minutos o pagkaligad ang inyong nga balay biraho na sang hangin nga mabasko nga madasing hangin nga nagatugas ang mabaskog nga puwersa. Amo na nang paggalupad niya.
Sige. 7 minutos banwa ang na bilin kay magadangat kita sa tagnang alas 2. Diri sa aton nga pangalagad sa sa aton nga mga katawhan pagi sa pagduluong sang sining mga update no sa bagyo nga si Odette. This time mga kabanan, si Father Agot, hindi man to siya mag-contact. I-try abi. Kay may pinaman to ka mga pumuluyo nga naga-contact to siya nga parokya kay gusto magpa-rescue. Pero daw hindi ma-rescue kay may mga puno sang kahoy nga natumba to kuno sa may area to sa Punta Taytay. No? Kung daw lang alang pa si Father Agot Bombo Stephen, no kaginasang tulutimprano pa ang Office of the Congressional District Office of Congressman Greg Sataya sa Lone District sa siyudad sa Bacolod no ay ara to sang arrangement with the Department of Public Works and Highways nga amo ang magpang tinlo sa mga sundon dayon pang tinlo bla ang mga dalan nga may mga nagkilatumbang nga kahoy. So, Congressman Greg, tikon daw ara man ang DPWH, no? So, basi pwede mo to matimbrihan nga may pila ka mga dalan kuno to, sunod sa kay Father Agot, dito sa Punta Taytay, hindi magyan. Kaya daw may mga nagabalabag nga kahoy, basi pwede mapagkantuan sa DPWH. No? Kaga diri sa siyudad sa Bacolod, siguro mga clear naman ang mga dalan nga kagina na tumbahan sa mga kahoy. Chikero naton abi karon man dugay-dugay kung bugtaw pa si Mayor Bing Leonardia. Kaga kung ano ang iyang assessment, ano ang assessment diri sa siyudad sa Bacolod, ano ka damo na ang mga nag-evacuate, kag anong ginahimo karon sa aton yang mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod. No, kag may ara man sang team ang siyudad nga mo nagasunod man pang clearing sa mga dalan nga ginatumbahan sa mga kahoy. Pero amo na ginihambal naton hindi gid maka full operation kay kumo nga gina proteksyonan man sang kung gina proteksyonan man naton ang kabuhi sa sining mga magapatigan sa clearing operation sa mga dalanon. 5 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang alas 2. Diri sa aton nga special coverage sa bagyong si Odette. Now ang PDMPD busy pag Japon, all circuits are busy now Japon. Sige lang, no? This time, abi, kung hindi mag-contact ang isa, hingagawon na ang isa. So, si Mayor Bing, abi, chikero naton kung bugtaw pa siya. Okay, ibalo naton kung ano na ang sitwasyon sa pila ka mga evacuation center. Kag kung bala may mga pagkaon na to sa mga evacuation center nga mapakaon sa sining mga evacuees, no? Nga ara karon sa evacuation center. Pang isa-isa niya, pang tuksoon tani sila kay for sure why niya sang tulugay. No, kung why kita diga tulog ining aton nga mga government officials ang wala man nagatulog mga kabyanan sa siliyang mga tinion. Sige. So, sino nga na sa piya kalinya, ginakontak ko di subong si Mayor Bing, no? Hindi man makontak si Mayor Bing, no? Ari banwa, makita nyo. Sige, busy ang telepono ni Mayor Bing. Okay? Ang patrol sa NGC. Sige. Kuwaon tala ang patrol sa NGC, no? Pero antes sinaguro, i-forward ta sa kay Congressman Greg Sataya, mayo ni kay gatimbanganay, si Mayor kay si Congressman Greg Sataya, daw nagalibot karon sa siyudad sa Bacolod. I-forward tabi sa kay Congressman Greg Sataya ang concern to ni Father Agot sa Punta Taytay kay may pila kuno to ka mga area man to nga may mga kahoy nga nagabalabag kag sa kahoy to nga mga kung sa dalan ko mga balabag nga kahoy
daw ay patumapanghawan tikig sa isang damlag lang daw nagapayag to ang opisina sang congressman nga may mga pag-inistoryanan sa DPWH nga mo magasunod panghawan sa sini mga dalan banwa nga nagakatumban sang kahoy no ilabi na gid sa preparasyon kagina antes pa man maglaslas din niya bagyo mga kabyanan nga si Odette no okay. Ari sa kwan palihog ko anay Stephen no ari na lang kay kung hindi ta magdial karon hindi ta gid makontak ari sige congressman gid sa taya no sige istorya da sanay okay dasigay niya nga giho sige sabi ka linya si congressman gid sa taya gin kontak ko bago lang si Mayor Bing busy to ya telepono makita nyo man banwa nga nagakapot kita sa telepono kaya ginakontak si Mayor Bing. This time si Congressman Grigas Tataya. Kung bugtaw ka pa subong? Bumbudahan, may aga. May aga. Bisan hindi maayogid kay may damo mga evacuees. Kumusta ang sitwasyon daw sa palibot? Bumbudahan, rito along Burgos Street, no, babulok na kalin dito sa Barangay 10. Nagdulong kita sa aton sini nga mga kauturan no nga mga sa barangay hall nila na evacuate mga more less 250 plus no ato dito sa duwa ka daycare sa barangay hall Bombodan ang atong observation dari Burgos going east ang mga dalanon dari Bombodan damo gid kahoy nga Taglatumba. Tumba. Yes, no? Just like dito man kay nasa Lupit no. Ang sa Capitol kay natin temprano katungan ng Buligan man with DP Bureau of Fire kag ibang mga agencies nga na-clear man dito Bombodan. But as of this time medyo kulukalma gawa ang sitwasyon Okay, sige. Nagtake sabi diri si Father Agot sa Punta Taytay kay madamo to sang mga nagatawag man to siya magpa-rescue pero hindi niya ma-rescue kay tungod ang area ang mga dalan daw may mga nagkalatumba nga mga kahoy daw kag daw ay patuko no mag-clearing siling ko ba si mapacheck tani sa sa DPWH basi bayara ka na nga sabi nga mapatanaw to para ma-clear ang area. Yes, sumudan tawagan ko sila subong kay na-relay ko man way labot ang sa Punta Taytay ang isa pa gid diri sa may singkang kaya mo man nagtumba man ang kahoy so kay na mga 1:45 nag-ayo sila nga ma-cover anay kadali kado porte gid ang madlo sa hangin kay na but subong probably basi magulo improve naman i-request aton sila na makakadto dito sa Punta Taytay Bombodan kito damo ni nga teams nga iya sang kwan sang DP nga nag-assist aton. Pero subong no nag-upod man pula on DPWH. Yes, Bombodan no. Wala labot sang ila sini nga maintenance team kaya ining nagapang utod sa mga nagka-clearing bala Bombodan ari pagidiri nga naga-assist man sa aton subayan sang nagapangayo man bulig nga ma-evacuate bala nga mga pamilya din sila puro yan pakadto sa mga evacuation centers no so far we have mga 8 ini ka mga trucks na gina-utilize no para sa evacuation Bombodan so ongoing operation. Okay, sige. Kung salamat gid sa ibang oras kag matawag lang kami galing liwat kung ano gid man ang pila ka mga concern. Salamat gid kag may aga sa liwat. Salamat sa Bombodan ko kinito stay safe may aga sa tanan. Si Congressman Grigas Tataya no gaupod mangali Pulaw sa siniya mga tinion nagalibot sa kabugusan sa syudad sa Bacolod. Father Agot ato na no na forward na naton ang imong mensahe diri sa kay Congressman Grigas Tataya kag basi mapadalan man sa team sa taga DPWH sa good ma-clear
ang mga dalanon nga hindi maagyan tungod nga may mga kahoy nga nagabalabag. This time, Abi, balikan naton ang patrol sa Government Center. Bacolod Government Center. No? Hibalo naton ang ilan ditong sitwasyon. Sa piyang linya, okay na ang patrol. Upod sa kay Bombolyani Zil Minardo. Bombolyani, please come in. Yes, Bombo Dan, si Bombo Grace, Okay, go ahead. Yes, Bombo Dan, live kita subong sa government or yung government center sa syudad sa Bacolod. So, Bombo Dan, wala lang lugay, naghalin ang alkalde sa syudad, no? Pag wala kahibla ko nito nagpadulong, posibleng iga-check man ang pila sa mga area nga madamo sang mga nag-evacuate, no? Sa diri sa syudad sa Bacolod ng mga evacuation area. So, Bombodan, pag-abot diri, ang sitwasyon, no, sang NGC, may ara sang pila ka mga puno ang nagkalatumbaman, no, lapit sa building sang NGC, kag dito sa likod, no, nga nagagita sa kanina, may ara man mga puno, no, nga nagabalabag sa agita. So, ang ngalan diri gani nga Bacolod sa Tubangan, Bombodan, no? Ang letter O, natumba, Bombodan. Oy. So, ang letter L, nagakiwi naman. No, amo na ni. Yes, Bombodan, ang letter O, pag letter L, amo ang apektuhan, no? Ang ngalan ba lang nga Bacolod, diri sa Tubangan. Kag ang pila ka mga puno sa likod kag kilid apektuhan. Kag medyo nagbastog naman ang uyog sang hangin, no, nagahana naman Bombodan kaulan. So ari diri ang head sang Bombo Grace. Yes. So bali subong grabe ang pagwaswas ang hangin. Amo na nga daw mabatian naton subong ang samtang report ka. Yes, ang Bombodan gabalik naman siya, no, sa grabe nga paghuyop. Just like pala kanina, sa katapon, no? Sa mga alas 12 o kung launa, naghinahinay siya. Subong nag-amat-amat siya balik. Tag nag-amat-amat naman tulo ang ulan. Bumulan. So, rin ang sila ka mga kauturan sa sulod. May nagatulog din, no? Sa lalong bala, sa first floor. Sa babaw, at ito ang head sang DSSD Bombodan na si Ma'am Patera Pisteros, no? Kaga pangayo pakita sing time, no, sa iya kung pwede siya naton ma-interview. So wala pa gid sang response. Kag ang mga katawhan di dalong nagabantay man Bombodan. So ang sitwasyon ni Ray ang nagbabalik naman sa Gina. May ari man diri Bombodan, no, mga daan, yung mga salakyan, nga kung di na tumba ang mga puno, na wala man apektuhan. So, sa diri nga bahi, sa natindugan ko, aragid ko sa Tubangan, Bombodan, no, sang NGC, kag may ari man diri nga mga makita ta, napaabot, no, ng mga salakyan, pero wala pa nakabalo kung dinis na pakadto, no, kag dito sa likod, madamo nga sanga, no? Sang puno ang nabali man. So, meron, hindi ka nalupat. So, kung mag-agi ka Bombodan, so magahinay ka lang kay posible na mag-apektuhan ng himo din nga sa lakyan nila. So, Bombodan, atong kamustahon, no? Kung may response na, pwede kita maka-interview. Kung mo yan. Bombodan, magasaka kita, no, sa opisina sa aton sini nga head sa DSSP pagpaan sa statement, no, regarding man sa sini nga bagyong audit kag kung ano na ang klasada sa aton sini nga mga pumuluyo, no, kung ano ang mga ginhatag na kag ihatag pa nga suporta sa aton sini nga mga kauturan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. So, logic sa government center Yaw, tunod-tunod gid ang signal.
Okay, salamat gid Bombo Gracelyn Lobaton. No nagautudod na banwa ang signal. Patimaan sa hindi na maayong transmission sa pila ka mga telecommunications company. Kahit grabe ang paglaslas ang bagyo, ang isang hangin. 8 minutos ay nakaligad sa tag ng alas 2. I-try nato nabi ang CDRRMO sa siyudad sa Bacolod. Si Mr. Jomari Vargas. No, basi may ano na siya sa latest update. No, kung nagkapapanahog na sa weather bulletin ang Pag-asa, no, Metro Manila. Ibalo na ito nabi sa kay Mr. Jomari Vargas, no? Okay, sige. ang pinaka-latest daw nga positioning na sa bagyong si Odette. 9 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 2. Sige lang, no? Kay kabudlay pag subong maka-contact no, sa aton nga mga weather forecaster sa sining nga mga tinion kay ang aton nga PDMPD all circuits are busy now na, no? Ang isa pa gid nga ma-contact lang naton ang CDRRMO kag i-try naton dugay-dugay Bombo Stephen ang sa Pag-asa, no, ang Pag-asa Metro Manila. Kaya makakuha kita dito sa latest update, no. Kwanto abi ko may ana na sila sa weather bulletin nga ginapagwa sa sila nga mga tinion. Kay damo na pinamangkot kung di na subong ang bagyo, ano na ang di na ang posisyon sini, di na ang mata kag sa dinay nga area. Kay may pinagyapon ka mga lugar karon nga mabaskog ang pagwaswas ang hangin. Ang ining kabaskugon nga no first time iniya mo nga diriya sa aton yang area nga ang bagyo, no, do puro lang hangin, may araban na mga pag-ulan pero do ka jutay lang yang pagtupa sang ulan, mas laban ang hangin subong banwa. Sa siring bagyong si Odette. Sige. Ang sa barangay Punta Taytay sa concern ni Father Father Agot, hulat-hulat talada kay basi dugay-dugay may mag-abot man nga team sa DPWH sagud sa pag-clearing sa pinaka mga dalan nga hindi magyan bangod sa mga kahoy nga nagkalatumba, no? Kag sa Himamaylan, way gyapon kita kontakto sa CDRRMO. Kaya may pinamangkot man to sa bahin sa Himamaylan kung ano nang update. Sa banwa sang Salvador Benedicto, may madamo nga mga puluyan kung ito nagkalaguba. Pero ginatry naton nga makontak si Mayor Marcelin de la Cruz. Ang iya sining telepono out of coverage area. Out of coverage area ang telepono ni Mayor Marcelin de la Cruz. Kaya hibaloon man to naton kung ano na ang sitwasyon, no, sa among nga banwa kay may pila ka mga pumuluyo o kung pila ka mga pamalay ang ginguba man sa sining bagyo. Gina-contact naton liwat subong, ginadial naton. Okay. Ang subscriber cannot be reached, no? Cannot be reached ang subscriber. Sige. Ang sabahin sa CDRRMO sa Silay, i-try taman nga mag-contact liwat, no? I-try tabi nga kontak kun liwat basi this time may magsabat na, no, sa ila siling nga telepono. Kay sana siling ko na gani kag inabanwa nga ang telepono sang local disaster risk reduction and management office dapat may nagauyat ginila nga anytime may magsabat
Kay basta may magtawag sina dira butsing nganon emergency ina. No? Kung emergency kag hindi masabat kag marimalaso tong nag-emergency to tawag, di ka basi ka mo manabat sining konsensya nyo ang magasabat sini karon. Okay, sige, gina-try ko diliwat to nga makontak abi ang CDRRMO sa Silay City. I-kuan taliwat, no? I-try taliwat ang Silay City CDRRMO. Okay. Sige, ari abi, i-try ta, no? Kaya kagiina, daw nagaring lang to nga nagaring, tanaw tabi karon kung mag-ring lang sa Japon nga mag-ring, no? Kaya ipabati ta sa aton nga mga kauturan ang ipabati ta ang pag-ring niya sini ari na gina-contact nato na mga kabyanan daw ang CDRRMO sa Silay City. Okay. Sige, ara. Ipamatian tabi. 15 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 2. Uy, busy na. Ba't yan ito banwa? I-dial ko pag iliwat ha. I-dial ko liwat. Ang ilasin nga number. Okay. Busy na. Siguro may nagtawag to nga nagsabat na or basigin hanging telepono. Wait, takibalo. Hindi na mag-contact. Sa nagapamangko to sa Silay, amo to ang sabat ang Himamaylan, may ara ka na contact number si Himamaylan. Kay balon ta to ang sitwasyon sa Himamaylan, siguro nagakabalakan ning naga-message diri sa to no. Kung ano na ang sitwasyon no sa banwasang o kung sang syudad sang Himamaylan. Buwas sumada total, tanaw naton kung ano ang mga kalitan ginatugas sang bagyong si Odette. Kag i-assess naman buwas kung bala ano ang kaepektibo ang response sang aton nga mga opisyal. Kag ano ang ano kamaayo abi ang ginhimo nga stratehiya para nga mapaganagan ang kung ano nga kalitan nga pagatugahon sa bagyo, ilabi na gid sa seguridad sa mga katawhan. Kay diri ni naton i-evaluate bala kung insakto ang pag-manage sa aton nga syudad o kung sa aton nga probinsya sa sining kaangay sini iyang kalamidad nga nagaluntad, no? Kaangay sining bagyo nga nagalaslas karon diri sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. 17 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 2. Badwa magakuha man kita sang karon, dugay-dugay magakuha man kita sang pila ka mga reports gikan sa aton nga mga sister stations. Ibalo naton ang sitwasyon man daw sa pila ka mga lugar ang ginlaslasan sang bagyo. Ilabi na dito sa may area sang Leyte. Kag pinapig ka mga kabahin sang Eastern Visayas. Nyamong kasami ginaduaw sang bagyo sa tagsa ka tuig. Okay, sige. 18 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 2. Diri sa aton nga special coverage. Sa piyak linya si Ma'am Pasitero ang head sang DSSD sa syudad sa Bacolod, no? Ara karon with upod sa patrol, no? Okay, kuha naton ang report sa patrol si Bombo Gracelyn Lubaton sa piyak linya patrol. Please come in. Yes, Bombodan, live kita subong diri sa Department of Social Services Development. Sa upod pa subong mamodan ang head, no? Nga si Ma'am Patera Teros, Bombodan. Aha. So, hello ma'am, mayong aga. Okay.
Ma'am, kaupunta si Bambodan sa Pia nga linya. Kag-live kita subong no sa Bamo Radio Bacolod. Hello, Yung ma'am. aga, Bambodan. May aga man Sila da, ma'am. Laden Kicking. Okay, pagsik pagyapon no daw sa wala lang. Ma'am, kumusta ang pag-attender naton sa mga evacuees? Ma'am, kamusta ko no nga pag-attender sa evacuees natin? Okay, so kada evacuation centers natin may ara kitang gin-deploy ng mga employees no sa BSSD para mag-act as camp managers sa kada evacuation centers. So they're the ones nga naga-designate ng mga rooms no for our evacuees. Galing kay sa project namon nga number nag-exceed kani no kay we only projected gani mga 300 rooms no reserved for our evacuees, pero as of now nag-double sila, triple ang aton nga mga families nga nag-ara subong nag-evacuate sa aton nga mga different evacuation centers. Kasi ma'am sa sinino nga pag salakay upon pag abot ni Bagyong Odette no, may ara na bala nga reported nga mga kabalayan ang nagubat. May ara kami sa mga nakilala lang namon no, na nakakuha kami feedback na ila balay na suhigad sa baybay. Pero nabalaan nila nga wala nang nila nga balay. Watch out na no, pero ara sila subong sa evacuation center. So I don't know gid ang real picture sinibuas. Kaya hindi na siya kapauli kay na kung gabira pa ang hangin. By tomorrow, siguro we can estimate na kung mga how many ang nagtalagpa. Bambodan? Okay. Sige, way tas ang problema subong sa bahin sa mga food packs sa aton nga mga evacuees? Ma'am, may ara bala sang encounter ka mga problema bahin sa food packs no para sa mga evacuees. Of course, ang preparation namon underestimated no. Pero it's okay lang man, may mga ara man kami ng mga reservations. Lugang namon na po. Kay ang kainat that is intended for the evening and the morning na pagkaon kay kami lang galuto na lang no, wala na din individually packed sa din panagtag sila kay wala man sila dala nga mga lulutuan nila. So ang estimate namon nga we can use those foods para for dinner and breakfast. But I suppose wala guro to na hindi na makalabot gid tanan for breakfast no and lunch they probably for those who cannot go home pa kay nagpala guba balay nila. So nag-augment si Mayor sa aton no, with an instruction na i-augment ina buwas gid. So meron na kita nga mga reservations sa aton pagkaon. No worries sa aton nga mga iba. Anong ma-advise no sa aton kining mga barangay officials labi na gid sa barangay captain no nga ang ila sa nga area apektado gid. Okay. But of course tomorrow kung mag-okay na gid ang wala na ulan, wala na hangin, probably they can go back to their barangay. So i-report lang ang total families affected no kay meaning ang balay nila were totally or partially damaged. Kasi kung may mga kabuhi, so far wala pa man ko report na may mga nadula nga kabuhi, no? Because probably it's very good that we have evacuate even sa ilo natin din rescue nila sila no may mga preemptive measures kita. So parang malikawan ng mga dako nga damages, no? Like sa may Banago. So I really insisted man kay CAP na we have to transfer them no kay damo gid ang balay na along the shoreline amo man sa Boulevard sa barangay 13 no. So probably we have naka-ano gid man kita naka-instruct kita before although may iban nga hindi gid magalalim. So sigo sila magdumdum na ma-ireskihon sila mga 10 or 11 PM na. It's very impossible na sa aton mga rescuers. Nga ikuaon sila kay kalatumba ng mga kahoy. No? So it's also dangerous sa aton ng mga rescuers. So I don't know
how they were able to ano sa ilang mga kaugalingon. To put themselves in a safe situation. Kasi wala natin may nag-rescue sa ila. Pero may mga ibang mga barangay na they kept on rescuing kung may mga ayaw rescue. So, Mamadan? Okay, sige. So far daw, okay naman gid ang tanan na Bombo Grace. Yes, no, Mamadan. So, last na lang may mga mensahe sa ating mga kauturan rin sa syudad sa Bacolod. First, kids, we have to thank God that tani ula si kabuhi nga nadula despite na si diri sa aton nagagi. And kung lang tawon mo ang impact ng ibang nga lugar nga ginagyan ni Bagyo Odette, so pasalamat kita sa Ginoo. So okay man ang kamay lang gid gawa. Na affected Bagyo kag we are also thankful sa aton mga barangay kapitan, barangay officials naton who have been helping us na ma-rescue naton ang ilang families. Kag tomorrow we hope that we will have a good day tomorrow. And probably we can assess na the situation ang iyang indulot Okay, Mamadan, no? Amo to ang mensahe kag information nagikan sa head sang DSSB Bacolod nga si Ma'am Pasita Tero. Aha. Sige. So, sa subong sa gawa sang ara ka mo sa sulod sa opisina, no, ni Ma'am Tero, no? Yes, ni Ma'am Tero. Correct. Pero sa gawa subong sige gyapon ang laslas ang hangin. Yes, Mamadan, no? Before di magsulod, nagabalik naman ang huyok ng hangin nga medyo mabastog naman Mamadan, no? Pero kaluyan kay basi nga mag-hinay man ibang modan aton lang ipangamuyo. Kag upod ta no ang mga staff dire, upod si Ma'am Pasita Tero nga nagabugtaw pa bang modan kasi nga kaagahon. Why nagin man lang nisang tulugay, igo ni siya guro makapuli guro basi dasun pang adlaw. Yes, Modan 24 hours alive kita tanan, no? Diri sa media kag sa aton sining mga partner sa paghatag sang information sa aton sining mga kauturan. Sige, baysan gani aton nga mga Facebook viewers kay halin pa ni kaginas na subong way tulog-tulog. Yes, Modan kay hindi mas sila katulog, no? Tungod nga nagauli-uligmat man sila sa lakat sang panahon labi na gid sa dalaning nga halik sang bagyo nga si Odette. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Modan, live kita diri sa DSSB sa siyudad sang Bacolod. Ini si Bombo Grace din na bato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Nabatian may kamerang report gikan sa patrol direkta dito sa opisina ni Ma'am Pasita Tero sa Department of Social Services and Development. Daw may underestimate nila ang ginpreparahan nila isang pagkaon. Medyo nagkulang-kulang pero may ara man niya. Ang importante may ara man niya giuon la. May ara sa lulutuon ang problema lang kung wala. Padayon kita nga naga-cover mga kameran kag nagadulong sa inyo sang update sa sining bagyong si Odette. I-try naton ang pag-asa abi. No, kung may arnas la sang latest si Kailian, no? Kung ara si Doka Kailian. Pa-explicar naton kung di na ang bagyo. Kag kung ano na ang Kabaskugon City. Matapos nga maka-apat na kabisi siguro nga nag-landfall. Sa subong, babatyagan gyapon naton diri ang Kabaskugon. Kaya may mga kuturan kita nga ginanervyos sa gyapon mo. Kaya gusto nila may baluan kung di na ginayon ang bagyo. Kaya sige gyapon ang kabaskog sang hangin. Duka dugay magbiya mo kahinay abis ang iyang pag-travel. No? Sige, abi Bombo Step kung maarna si Doc Kailian sa Provincial Disaster Management Program Division. Sa tulutin plano kagapon sa panatuntunan Bumbuanay sa ito na
istorya man naton gani ang gobernador kag ang iyang paghatag bansang preparasyon, no? Sige. Makuha kita bisang report gikan sa Bombo Radio Iloilo. Hibalon man naton kung ano ang sitwasyon dito sa area sa Iloilo, no? Upod si kay Bombo Gisa, no? Sa Bombo Radio Iloilo, ara sa sapyak linya. Okay, sige abi. 29 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 2. Padayon ko mga nagpamati banwa kag nagalantaw sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod sa aton special coverage sa sining bagyong si Odette. Okay. Ara na sa piyak linya si ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Gisa. Bombo Radio Iloilo. Bombo Gisa, please come in. Bombo Radio Iloilo, Bombo Gisa. Okay. Okay, oo. Sige, Bombo Radio Bacolod, diri sa may Iloilo sa kasagsagan sang paglaslas sang bagyo Odette, diri sa bahin sang Iloilo, bag-o lang gid, just in report nga may ara pa sang sunog nga nagluntad diri sa amon sa isa ka establishmento. We are ara pa subong sa area ang patrol ka ginarespondihan pa sa bahin sang Iloilo City Fire Station. Pila dito ka mga responders ang nagkadtuman kay ining isa ka establishmento. Initially ang Spring Palace ang nasunog pa subong nga aga. So gina-verify pa subong kung ano kadako ni ang halit nga natuga dito sa nga nagluntad nga sunog kag padayon pa ni subong nga ginapatay sa otoridad. Samtang ang bahin naman diri sa iban nga mga diri sa Iloilo ang nangin mandatory naman ang preemptive evacuation, especially sa mga high risk areas, sa mga coastal areas wala diri sa syudad kay delikado kung magtenera pa sila sa ilang mga balay. So there are 15 ka mga eskwelahan diri sa syudad sa Iloilo ang gingamit anay bilang evacuation centers nga mateneran man sang mga residente nga apektado sang bagyo diri sa may syudad. Also may ara man sang manual shutdown gin patuman ang more power o kung ang electric distributor diri sa may Iloilo sa city proper nga feeder kag may ara man sa mga power nga interruption nga nagluntad sa lapta nga bahin sang syudad. Amo man dito sa may probinsya sang Iloilo may mga initially mga 6 ka mga banwa diri ang may total power interruption ged dito sa may bahin sang Anilaw, Banate, Barotac Viejo kag San Rafael. Amo man sa Ahoy kag Concepcion bangod man sa line fold sa transmission line sang NGCP. May mga nawad-an man sa supply sang kuryente dito sa bahin niya sang Antique, dito sa may Tobias Fournier, Aninie kag banwa sang San Jose de Buena Vista. So sa subong padayon ang aton nga pag-contact sa nagtalain-lain nga mga local government units diri sa bilog nga syudad kag probinsya sang Iloilo agod nga hibaluan man niya kung ano kadamo na to nga ilang nga mga residente ang ilang nga gina-evacuate kag ginatatap man sa ilang nga mga jurisdiction. Ang update nagikan diri sa Bombo Radio Iloilo ini si Bombo Gisa Padios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Gisa Padios. Sa Bombo Radio Iloilo, tiya po man itong sitwasyon dito mga kabinan sa Tabuk. Dito sa probinsya sa Iloilo. Kaya pinapagit sili ka mga kaiping nga mga kaprobinsyahanan. 32 minutos na nakaligad sa tagnang alas 2. Alang-alang gidyagya-yapon ang linya ni Kailian. I-try abiliwat. Kay amo gining importante ginaw ang paghatag naton sang update sa kun di inanayon ang bagyong si Odette. Sige. So ang aton nga syudad sa Bacolod kagina sang hapon nagsugod ng wala sang trabaho kag wala sang opisina sa mga government offices until tomorrow, Friday, bilog nga adlaw kay ang sa executive order ni Mayor Bing Leonardia manduan niya ini nga sugod alas 12 kagahapon sa udto tubtob sa the whole day sang December 17
wala sang opisina, no? Sa City Hall o sa Government Center. 33 minutos banwa ang nakaligad sa taknang alas 2. Diri sa aton nga special coverage sa bagyo nga si Odette. Ang iba naton nga mga kabanuhanan na Bombo Stephen daw ka-negative gid gyapon. I-try naton abi kay amo na ang pinaka-importante gid. Ang banwasang San Enrique way pamanaton to ma-checkar to. Ang banwasang Hinigaran, ang banwasang Hinigaran ya supisyente katama sa ilang mga food packs. Kadamo-damo mga kabyanan sa mga naka-standby na to yang mga bugas, mga dilatas, may mga noodles, ngagin pang repack na to kay ipanghatag sa mga mahalitan sa bagyo. Daw sobra-sobra gito gani katama mo sa ilang Facebook page nakita nato sa nagligad. Nga daw ka sobra-sobra gid ang kadamuon sa sining mga food packs nga gintigana mga kabyanan sa posible nga mga evacuation dito sa banwasang Hinigaran. Okay, sige. So way pagid no ang aton yang mga contacts or sige daw kalang-alang gid no. Okay. Sige lang hibalon ta na karon dugay-dugay ang hibalon ta na karon dugay-dugay. I-try nato na biliwat ang number ni Mayor Bing no kon para may baluan taman sa aton hibaluan tabi ko naga di na subong si Mayor Bing ko nagalibot siya sa busy no. Busy ang number ni Mayor Bing no. Kita lang di madayal no para nga batian na yun sa okay. Busy gid no ang number ni Mayor Bing sa siniya nga mga tinion. Okay. Sige. So, i-try naman natin abiliwat ang number di Dr. Kailian na parang ibalo natin kung bala may na sang latest weather bulletin. Ang number you have dialed is either unattended or out. Batian nyo na banwa? Amuni kadasig maggiho kita. Pag siling mag-dial dayon ti ara. Batian nyo banwa no, busy pa no ang linya. So sa mga nagapinamangkot dra kon ano na ang update sa bagyong si daw nag-out of coverage area si Dr. Kailian. So ang aton nga naging lang mahimo si Bombo Stephen nga ma-contact ang Pag-asa. No, kay dito na kita okay, 1 minute tambal niya no kay may kay ginaobra pa. Okay, sige. May kay naka-text na siya. 1 minute ginaobra pa mga kabyanan no. Ang ano lang naton sa tunay mga maukod nga mga tagpalamati kay dugay-dugay ara na ang weather bulletin. Nagikan sa Pag-asa kay kabudlay man karon nga mag-ulo istorya lang kita di karon sang kuris-kuris. Kagahom-humon naton nga ang bagyo ara na sa muning lugar, ang kabaskugong sang hangin, amuni kabaskog, ang iyang direksyon sa westward nga ginahum-maom gali naton bala. Laing gid yang official ang report no nga igadulong naton diri sa aton nga mga tagpalamati. So ginaobra pa sa sini nga mga tinion, isa-isa pa to. Para nga i-prioritize naton ang sabahin sa diri sa aton sa area sa Visayas. 38 minutos ang nakaligad sa taknang alas 2 banwa. Sa pinaka-latest karon nga report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ginapayag mga kabayan nga halos
masubra na sa 1,200,000 ka mga individual ang ginapaidalom sa preemptive evacuation. Gikan ini sa 4 ka mga riyon sa pungsod Pilipinas bangod sa bagyo. Daamo ni ang ginapayag karon banwa sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ini isang temprano pa nila nga report kaga posible subong na dugangan pa ni ang ining halos 100,000 ka mga individual nga ginapaidalom sa preemptive evacuation. Ara sa piyak linya si Bumbol Yani, balikan naton ang report sa nga patrol. Bumbol Yani Zil Minardo, please come in. Yes, Bombodan. So, kagina Bombodan, may-ari kita diri subong no, nga as of 2 a.m. may-ari number of evacuees sa nagakalain-lain nga barangay sa kada evacuation center man. Kagina Bombodan as 11 p.m. So, may-ara masobra ka 2,000 na individuals nga ara sa evacuation center. So, Bombodan, isa-isa ko natin. Sinisa na may-ara 3 ka cluster diri sa syudad at Sang Bacolod, which is a north cluster, Central Cluster kag South Cluster. So sa Mandalagan Elementary School, nakabahin ini siya sa North Cluster Bombodan, which is a number of families nga ara sa evacuation center is 37. Ang number of individuals is 133 at Bombodan o 133. Sa Andres Bonifacio Elementary School, 1. Ang number of families is 63 o 73. Ang number of individuals is 269 o 279. Kag sa Andres Bonifacio Elementary School, 2 naman, ang number of families is 116. Ang number of individuals is 610. Ang sa Mandalagan National High School, ang number of families is 14. Ang number of individuals is 68. Ang sa Banaguan Elementary School, ang number of families, so wala pa Bamudan, so nagapadayon pa ini. Ako nang gawin ang pagpasulod diri sa nga data Bamudan. Ang sa Banago 2 Elementary School is a number of families is 65. Ang number of individuals, 277. Ang sa Bata Gym naman na Bamudan, so wala pa di records Bamudan, no? So ongoing pa man ang pagsulod sinisang data kag amo man ay sa Barangay 1. So makadto kita Bamudan sa Central Cluster, which is ang ETCS 1. So may ara evacuees nga 3 sa number of families kag ang number of individuals is 16. Ang sa ETCS 2, ang number of families 41 kag ang number of individuals is 211. Ang sa ATCS 3, ang number of families is 5, kag ang number of individuals is 52. Ang sa Bacolod City National High School, ang number of families is 36, kag ang number of individuals is 178. Ang sa Mabini Elementary School, ang number of families is 24, kag ang number of individuals is 79. Ang sa Estefania Elementary School, ang number of families 8, ang number of individuals is 33. Ang sa Luis Hervias National High School, so ongoing pa ang pagpasulod sinisa nga data Bombodan. So ang sa Amoman ang sa CV Ramos Elementary School, kag sa Puente Villa Elementary School, ang number of families 1, kag ang number of individuals 5. Ang sa Rizal Elementary School Bombodan, ang number of families is 60. Ang number of individuals is 255. Ang sa E. Garcia Elementary School, ang number of families 11, kag ang number of individuals 20. Ang sa Montalvo Gym Barangay 40, ang number of families 18, kag ang number of individuals 90. Ang sa Montevista Gym Bombodan, ang number of families 8, kag ang number of individuals is 40 Bombodan. Kag sa South Cluster naman, ang sa Medel Elementary School, ang number of families 42. Ang number of individuals 185. Ang sa Sumag Elementary School, ang number of families 5, ang number of individuals 24. Ang sa Medalya Elementary School, ang number of families is 56, ang number of individuals is 205. Ang sa Andomana National High School, ang number of families is 29, ang number of individuals 124. Ang sa JR Torres, ang number of families 45, kag ang number of individuals 197. And sa Middle High School, number of families 18, ang number of individuals is 65,
sa New Government Center, Bambudan, ang number of families is 10, kag ang number of individuals is 40. And sa Villa Esperanza, Bambudan, so medyo madamo-damo, ang families is 81, kag ang individuals is 332, Bambudan. So as of now, ang total number of evacuation centers is 29. So ang total number of evacuees ang families and individuals is wala pa ni Bambudan, no? So kay ongoing pagid sini ang pasulod sini sa data, Bambudan. So as a party sini Bambudan sa ABIS 2. So niyara pagbago sa number of individuals is nag 610 na sa subong Bambudan nga oras as of the 2:43 in the morning, Bambudan. So Bambudan, no, sa Department of Social Services and Development, ang mga staff diri is awake and alive sa gihapon na Bambudan, no, sila ni pasetatero kag ang mga kaupdanan diri Bambudan na sige na pakigbatuan na lang gini ang katuyot tungod so naman na Bambudan no, sa pag-monitor nila sa mga evacuees kung pila nakabilog Bambudan. Okay, sige. So, pero sige ba ang ilang pang impact, pang repack sa mga panghatag ng mga food pack sa mga evacuees? Yes, sa Bambudan, so may naka-assign lang inino sa mga nag-repack na siguro sa mga food packs para sa mga evacuees sa Bambudan. Okay, Bombolyani, Bombolyani, balikan ta kada dugay-dugay, ari sa piya kalinya si Mayor Bing, way man itulugay, sige man libot, no? Sa piya kalinya, kuha ko na ang sa piya kalinya, si Mayor Bing. Standby, Bombolyani, no? Mayor, mayong aga. Hello, Mayor Bing. Maganda si ano ko? Oo, okay na. Mayong aga, Mayor. Mayong aga, upod ko kung sa linya. Si Dr. Anponan sa ating DRIMO. Para kumplito bilang kung nag-estudyata. Na siya. Daw nag-feedback. Okay, palikuan dyan sabi Anthony Sangakwan. Okay. Okay na, Mayor? Sige so, magambal ko nag-icon. Nagabalik pa siya. Doon nagabalik ang imong ginahambal? Ang ginahambal ko, Okay, anyway. Sige lang. Mayor, kumusta ang kumusta ang pulaw ta subong? Ano, Dan? Siling ko, kumusta ang pagpulaw? Okay, kagida na galing ko sa NGC, mga 11:30, sa Hagunos dito. May mga evacuate ko, sa barangay sa Puling. Pero, hindi na pakulat ng sir ng DRMO, kahit naman dito kakusog, pwede na sa ng hangin. Kung dalon ko siya sa Bacolod City National High School. Ari siya, kasi DRMO, or Informant, and diba sa update ng location ng typhoon, kaya ako yung ang video also some figures kung party sa kung nakabilog ang nag-evacuate. Okay, pero daligid lang, Mayor, antes na, mamangkot lang ko, kumusta ang sitwasyon subong under sa imong pagdirihir sa sining bagyong si Odette? So, si Dr. Alforan sa iyang itapos sa DRIMO ng Old City Hall, no? Kung ito inaya po sa NCC, Pasipero, ang ating isang DSC. Pero at sa pato sila yapon sa bong. Ang NCC naging education center man so at 2016, may pan nga ng side. So, pero ang kultur sa mga miliyo tangan nagkagulito, pasalamatan ko congratulate ko mga it was a wise decision na naghalina sila nga sa ako ni Vice pamilyaran sa video yung Viber ang sa Surigao so sing mulo sa Manipuro halin ka mo sa palimalay pinandaan na ito. I think okay, Mayor,
Do kalain gid sa signal do nag-utod-utod do hindi ko makaintindi. Matawag kami abiliwat. Do kalain gid sa signal. Okay, sige, i-try ta abiliwat kay do kalain gid sa signal ni Mayor Bing. No, tawagan ta ni liwat abi Bombo Stephen. No, kay daw kasayang no sa iya ginapayag nga daw hindi maintindihan no. Nagautod-utod. Okay, sige. 12 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa tagnay nga alas 3 kagahon. Padayon kita nga nagadulong sa inyo mga kabyanan sa update no, sa sining bagyong si Odette. Kag kung ano ang sitwasyon karon sa siyudad sa Bacolod. No, sa liwat tawagan naton si Mayor Bing Leonardia, no? Kay bisan siya man todo nagareklamo to gina sa iya sining audio kay do naga-feedback, do nagabalik bala sa iya. No, ang iya ginambal daw nagaamo man pamatian niya, no? Sige, siguro resulta ini banwa sa padayon nga paglain sa iya panahon nga bisan ang aton nga signal daw nagaka-apektuhan. Pero tinguhaan tagid nga maklaro ang signal ni Mayor Bing para nga mangin klaro ang iya sining payag sa aton yang mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod. Okay. Sige, ginakuha na nato na. I-try na nato nga ma-fine tune, no? Ang signal ni Mayor Bing Leonardia no, sa piyak nga linya. Okay, sige. So, tiyan mo ni Banwa, daw way tulugay daw si Mayor Bing ara way gatulog si Congressman kani gara man way man gatulog. Kay sige ang monitor. Kay way pa niya matapos ang bagyong si Odette. Daw ang patikim pa lang tuya ang mga pagbaskog sang hangin kagina. Masigi-sige pa ni subong daw nagabubo gani ang madamol nga ulan. Daw sige abi, Bombo Stephen okay na si Mayor Bing. Daw alang pa siya. 10 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 3 diri sa aton nga pangalagad sa aton nga mga katawhan sa aton nga special coverage sa bagyo nga si Odette. Ginatry naton sa lain naman yang linya abi kay duha ka mga ang isa ka telecommunication company daw nagapalyar ang iyang signal. Siguro basi may na-damage sa pila nila ka mga tower. No? Kag tanaw na to, no? Sa isa pagid ka network kung basi do okay iya. No? Kag pagkatapos ini balikan man naton ang aton nga mga field reporters. Samtang nagalambiyong karon nagalagaw sa kabugusan sa siyudad sa Bacolod. 9 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa taknang alas 3. Dugay-dugay balikan naton ang report, no? O kung balikan naton si Dr. Kailian basi tapos naman to pero si Bing Mayor Bing anay, no? Sa piyak linya balikan naton Mayor Bing good morning liwat. Good morning liwat. Kumpudan. Arina daw nag-okay ng imong nga audio. Dahil nga telepono pero nag-echo matyapon. Ay, amo gali, no? Matyapon si Dr. Anportan. Sino ganing upod mo, Mayor? Kinaw hindi ko maklaran, Doktor? Si Dr. Anportan, ang siya na parang head ng CRRM o naton. Okay. So, ara na siya subong. Okay. So may daligid lang. So may mga kakalain gyapon na Bombo Andro palihog ko Bombo Anthony, no? Okay, sige abi, daligid lang kay gina-adjust na namon Mayor kido may mga feedback gani daw hindi ko maintindihan ganing signal. Okay. Sige abi subong bi Mayor. Hello, go ahead Mayor. Well, Japon kung po dyan. Sige. Daligid lang, no? I-adjust na natin ang audio. 8 minutos ang nabilin kapag dangat kita sa tagdang alas 3. Banwa, si Mayor Bing Leonardia, galing kay daw kalain sa iyang audio. Kaya siya man daw hindi man makaintindi.
No? Balikan natin karon dugay-dugay. Kay may mga assessment sila nga ginapatigayon sa sining mga tinion. No? Wala man tulugay. No? Sige man ang libot sa kabugusan sa syudad sa Bacolod kag gina-checker isa-isa ang mga evacuation center kag para nga ma-attender man ang mga evacuees. No? Kalain gid sa aton nga signal, no? Medyo maintindihan tama na kay tungod man gani nga siguro nagkalahalitan ang mga transmission lines or mga tower sa aton nga telecommunications company. Ayo do kada siglan sa mga inoras banwa, no? Kag padayon nga panghalit ang bagyong si Odette. Maibaluan ta lagi na magsanag ng kalibutan kung ano mga nagkala-damage. Kadamo sa mga atop nga naglinupad, may mga kahoy nagkalatumba. Dito sa Banwa sang Valladolid ang kanugon to ang kahoy nga century old na ini sa Ila Plaza. Bla may isa to ka kahoy nga natumba gidi. No, nalukat gikan siya sini ginatungtungan. Kay tipirti nakabugat. Giwaswasan pa yasang baskog nga hangin. Lukat siya. No? Sige, 6 minutos ang nabilin kabagandangan kita sa tag ng alas 3. Diri sa aton yung special coverage sa bagyong si Odette. Ang aton nga ako ng aton nga upod subong ang aton interviewee si Mayor Bing sa piyak linya, balikan natin karon dugay-dugay. Daw kay gina-adjust natin ang audio daw kalaing gid sang epekto sang bagyo. No? Sige, abi Bombo Steph. Ano sa piyak linya, balikan natin si Mayor Bing. Mayor Bing. Hello, good morning, Liwat. For the third time. For the third time. Okay. For the third time. Ding ang subong dia ka telepono na usar ko, tumagatian kita ni Dr. Ann Fernan. Dito kay ina, si Dr. Ann Fernan, bali, amo na siya ang pinakataas nga officer sa DRRM mo naton. Okay. Tapos, ginabuligan siya ni Dumar Vargas. Pero sa DRRM mo, si Dr. Ann Fernan, ginayang ang kaplantilya ta. Okay. Matagal niya ta update ng aton weather report. I can also give you some figures karon para sa mga evacuation centers. Dr. Ann? Okay, Dr. Ann. Sige daw, lumudan. Dr. Ann, good morning. Good morning. Bombo Daniel ni sa piyak nga linya. Doc, kumusta karon ang aton nga monitoring? Good morning, Bombo Dan. Go. Ari ko dito mo, kami doon nagkamay kanina, so ang atong mga tao naggawa ng liwas, kaya kung hindi yung pauntas naman sila sumod sa nagabulyaba, dito ba nakaguna ang hangin, so delikado para sa tao natin. Oo. So bali subong daw nagkanay-kanay na, no? Kagina do kabudlay gid maglagaw sa field kay delikado man ini sa mga tawo. Okay. Especially mga 1 o'clock, no? Kaya di siya ang amulito sa pagtulog sa atong sa Negros. Pero sa subong may nabato na ka mga latest weather bulletin from Pag-asa, Doc? Yes, amo na siya ang bulletin number 15. Okay. So anong kaundan, Doc, sa bulletin number 15? Number 15, it should 2 o'clock sa aga, December 17. So, ang aton na typhoon Odette, na siya, August sa Nightball, after traversing Negros Island. So, sa 1 o'clock, ang aton na typhoon Odette, na siya sa vicinity ng Ilog, Negros Occidental. Ang iyang pagtugon is 175 km per hour with ang iyang 240 km per hour. Okay. Ang signal number, Doc,
Wala mo na. Ang aton na signal, ginaway niya siya at 3 signal number 3 na ang Bacolod City. Signal number 3, Bacolod City. Yes. Aha. Portion of certain portion of Negros Occidental. Okay. So, dalaga ng Bacolod City. So mga laban-laban, mga pinapaka-oras ang aton nga eksperensyahon sa sining mabaskog nga hangin kag antes makabiya diri sa aton nga area. So, ang kapatid sa hangin, siguro nag-range siya sa 128 to 122. So, namin ang medyo kanay-kanay na siya. Although makasang pag-Japon, doon nagkanay-kanay na siya kay Sabina. So, nag-alapot ito sa 175 per hour. So, so magapadayon na niya pagkanay kaga posible pag silak sa kadlaw buwas, medyo kanay na ang panahon. Hopefully, ang hapon na next na bulutin will be 5 o'clock. Or, 5 o'clock. Aha. Okay. So anyway, makasiling na bala kita nga ang Bacolod bali safe na sa sining bagyo? So, kay ang hangin natin is still at 128 to 122, mas magbaskog pa siya, no? So, sa Japon ang atong mga pumuluyo nga mag-ulo-alugmat kay although nagapagwa na siya, ang atong mga bagyo, naara na siya sa nag-traverse na siya sa Negros Occidental, moving to Panaytol. So, may ara pa man mga hangin, no? Pero nag-ano na siya, no? Nag-hingay na ang hangin kumpara sa kabinas ng mga ang gravity ng hangin kabinas ng mga dahon. Aha. Okay, sige. So, ang importante daw na spare kita gawa diri sa sulod sa Bacolod, although nga manamo sa mga evacuees, pero wala man sang daw reported nga mga madamo nga mga injuries. Yes. Okay, sige Dok, salamat gid sa oras. Mayor, salamat gid sa oras kag kay baluko nga damo ka pa man ang mga hilikuton kag ina daw may pilalang ka mga concern nga ang mga dalan kuno nga may mga nagkalatumba nga mga kahoy daw wala dayon may ngagaw nga mapang clear. Pero ti silingko daw hindi man na dayon ma-clear naton kay basi delikado man sa mga team nga mag-clear sa mga dalan kung pwede pakabaskog ang hangin na Mayor. Correct na. Bumudaan ka pamati si Dr. Pornan Subuang. Ang report nila sa akon na overall sa bilang ng syudad, mga 25 kabilog ang kahoy niya nakatumba. Aha. Ang dalasin na may 3 ganit na sa government center mismo. Aha. Pero at that point in time, wala man nila din palibot ang ilang mga tao kay masyado kasi delikado sa hangin. Mm. So, kaya nga ang mga alas 10, alas 11:30, ang gasoline station dyan sa kilid ng NTC, mga alas 10:30 to, nakita ko din sa pagkakuha ng iatop na nakalahukas man to. So, ang ubaho nila ni Dr. Ann, kaya nagkanay-kanay nga, ang una na pagpang-ariglon na sa mga kahoy, kaya ang report nila, 26 ang kahoy na tumba, kag mga 5 kapusti ang nasa tumbaman. Overall, just for your information, Bumbudan, ang report sa akong sa DSSD, as of 11 p.m. kay inang report nila kay wala po pa basi digay pwede kuman sila magpa-report liwat. Mga 526 tanan ka pamilya ang nag-evacuate. Kag that is in terms of people for 2,248 na kabilog. Scattered sa 18 ka evacuation centers. Kay nagprepara kita ng 5 ka evacuation centers, 18 lang ang nausar. At least you have the figures there according to the DSSD. Okay. Sige daw may arasang
Bago lang na interview namon si Ma'am Pasitero, iya ginapahayag nga medyo kulukabos ang ilang estimate sa ginapreparar nga pagkaon tubala sa mga evacuees kay perti kadamo gali isang evacuee subong. Pero okay naman to daw may ara man kita sa available nga mga pwede pang-preparar nga mga kalanon sa mga evacuees naton. For a while daw kinaibahan man kami sa base man kulang pero ding tawagan pastang sa mga taga back sa pero ito nga pag nga commitment sa akon nga kaagahan pag nila kung in kaso din nang magdugang pa ang aton nga doktor. Pero kung nagkanay-kanay nga ni chances are basi makabalik na ng kalabanan, mabalik na sila pa ni Malay. May naka-report na si Ibo Mayor nga ang daw marker na to sa tubang sang government center do na kalahukas man to mga litrato? Naghaling ko sa government center 5 na 11:30 sa ina. Oo. Amo dito at the height sang Dagospos pantong hangin todo. Okay pa man to kayo na, pagaling ko. Pero galing, bumudan, ang report dali, na base sa imo pa lang napon ng pagaling mo, may portion ng attacks ng NCC nga nakalaukas, nakalapalid. Sa may maskarang hold and pay. So that's why yung kauga naman sa Maribit, Canada, nga pakantuan nila ito base ba may mga equipment na makalabasa. So may portion, ang report sa ako, kay pagaling ko 11:30, pag tawag ko kay Tasip mga alas 12, ano ito pag-report yan na may atop nga na palid. So, sa likod ng government center o sa Mascara Hall na area. So, butsi ka nun masyado gigli ka baskog ang hangin gina? Pero tigil ka ina. Kay agad tinurto sa sinag ang gakod ang first ng hangin, grabe. Sa subong mayor, ano ang imo nang schedule pagkatapos si Didiri, bali malibot ka pa? Ma-monitor ko anay kung harapat lagi apon siya, basitahan namon sila kung harapat sa ilang mga evacuation centers. Okay, sige lastly mayor, ang imong mensahe sa aton nga mga pumuluyo sa Bacolod. Hello mayor. Nautod. Nautod silingko. Lastly na lang, ang imo basi may ara ka sa advisory sa aton nga mga pumuluyo. Tikang ina kapila ko mag-apila nga inablang unwanted prevention is worth a pound of fear nga tawag. So, encourage ko ka ina kay nakita po ang video nga perting bagos-bos ang bagyo dito sa nakabot sa Surigao. Nakakita sa ako ni Vice Mayor Ilse na lugar. Daw, kulbaan man po. So, basta matamaan sa. Pero, ang barangay pasalamat lang po. Itatulad sa Barangay 2, sa report sa akong si Patinding Conduangka, na ang mga pinuluyo nila yung first evacuation nila. So, apparently, nag-cooperar kay kung tanong mo din ang record ng DSSP, ang ABIS 1, 42 families, 149 katao. Ang ABIS 2, 82 families, 448 katao. So, sobra sa isyento sa nang kapumuloy ko natin ang nag-cooperar. Sadra lang nangyayari sa barangay ko. So, at least happy lang kami na until now, though nakulwed kapag sa hamba ni Dr. Antonan na decision to palayo sa atin ng bagyo. So, galing kay Kalapad, dito tama ng iya diameter at iyang iyang diameter mga 480 ang radius siya. 480 kilometers ko na okay. Pero kung dati pa sa panahon dito subong, kumpara ang ating kaintangan sa pag-ina, ikada ko na diferensya, ikadi na pero hindi ito ngayon.
Iwal dito kasama sa Blato sa Kusog. Aha. Sige. So, salamat din coverage sa Bombo. Ang mga tumulong natin naka-prepare man, nakapangandaman. Aha. Sige, Mayor, salamat gid sa ibang oras. Matawag lang kami liwat kung kinahanglanon gid. Kay Bombo Divine, kaliwag lang kay Bombo Anthony, of course, ng makatapo. Upod sa kay Dr. Antonan, pasalamat ko mo sa tanang na nag-cooperar sa atin yung pag-preparar ang pag-asibang sa Typhoon Odette na for a while naglabot sa signal number 4. So, sa subong nag-signal number 3 na siya. Wala man sa report at the moment na sa mga samad din. So, si Kwan lang, kung kandidato na isang grupo progreso sa PNCR, si Jonathan Diaz, kabulakan ng tabo siya. Oo. Mugani. Nasundahan sila sa posted at si Kamay Kapitolyo. Nakasalbar man to. May kay nakasakwan man nakahingagaw man guwa. Sige, Mayor. Okay, Mayor, salamat gid. Salamat gid. Yung aga sa tanang yung tagpalamati. Yung aga. Support si Dr. Antonan. Good morning, Gid. Thank you, Mayor. Sige. Salamat gid, Doc Furnan. Okay, sige, sa piyak linya si Elvino Valencia, ang DRRM Ilog. No, kay dito to nag-landfall sa ilog mo, no? Ano ang sitwasyon karon sa banwa sa ilog? Upo naton ang DRRMO officer sa ilog, Mr. Elvino Valencia. Sir, mayong aga. Hello, sir. Hello, sir, mayong aga. Okay, sige. Balikan nato na si Elvino Valencia sa ilog, DRRMO. Sir, mayong aga. Okay, sige. 10 minutos banwa ang nakaligad sa tagdang alas 3. Padayon ka mga nagapamati diri sa aton nga special coverage sa Baguio. Oy, sa aton mga Facebook viewers, okay pa ka muna? Kag sa mga YouTube viewers naton nga halin kag ina sa nga gabi hasta subong kagahon ara pagyapon. Kaway-kaway lang, daw. Kaya samtang nagalain ang panahon kag pirte ang paglaslas ang bagyo kag grabe man ang kabaskugon sang hangin. Padayon kita iyang nagahold on na. Daw mga maisog kita mo. Sige. Daw na utod kita sa ang aton nga DRRMO Ilog. Si Doc Kailian. Sige, balikan na natin si Doc Kailian aran sa sapya kilinya may ni kay makakuan kita mapa-explicar kita mayo kay sa command center sa Provincial Disaster Management Program Division. Sapya kilinya si Doc Sifard Kailian. Doc, mayong aga. Bobo Daniel, mayong aga. Mayong aga sa tanan tagpalamati sa Bombo Radio. Alin sa udto, alin sa hapon, gabianas na nga nagahanay kita, Doc? Man, Bobo Daniel, closely monitor din natin ng bagyo. Amo gani? Uyok gani, amon di command center, Bombo Daniel, sa hangin sining bagyo gani. Anyway, may ara na sang latest weather bulletin ang Pag-asa, no? Kag amo to gani ang daw naghina na kuno subong ang hangin. Sa imong latest monitoring dira, saan na yung subong ang mataas ang bagyo, sir? Yes, Bombo Daniel, no, ang typhoon nga si Odette, based sa aton weather bulletin number 15, no, nag-emerge na siya over the Panay Gulf after traversing Negros Island. So ang aton nga ma-experience na muna ning likod yan, no, sa aton nga bagyo, no. Ang sentro sang typhoon Odette, no, kagina alauna sang kagahon, na-locate sa aton nga Pag-asa based on available data yara sa vicinity sang Ilog, no, Municipality of Ilog, Negros Occidental, nga may coordinates ka 10.0 degrees north, 122.7 degrees east, no. Ang maximum sustained wind niya gyapon na Bombo Daniel, no, mayara sa 175 kilometers per hour near the center. Kaga hindi man siya
mahinahi nga bagyo kay gamay ara man sa gyapon nga gustiness, no? O kung pagmadlos nga yara sa 240 kilometers per hour. Sus, kabaskog ba? Ang central pressure sini is 935 hectopascal. Aha. May movement siya, Bombo Daniel, no? Westward, 35 kilometers per hour. Ang extent ng iyang tropical winds, no, or ang strong winds niya naga-extend towards, no, outwards, no, sa halin sa sentro niya at about 480 kilometers from the center. Ang forecast position niya 11 a.m. Sa December 17, no, yara sa 10.4 degrees north kaga 120.5 degrees east, 75 kilometers southwest of Puyo, Palawan, no. Pero ang iya sini maximum sustained winds gina-estimate sa Pag-asa na may aragya po sa 155 kilometers per hour. Kag after 24 hours, no, 11 o'clock p.m. sa December 17, yarat na siya sa 10.8 degrees north, no, kag 117.9 degrees east, 150 kilometers northwest of Puerto Princesa, Palawan. Ang iyang intensity or ang iyang maximum sustained winds yara gihapon sa 150 kilometers per hour. So typhoon category siya gihapon, no. After 36 hours, no, 11 o'clock sang kaagahon sang December 18, arat na siya sa 114.4 kilometers or degrees north, 115.4 degrees east, no, or 180 kilometers northwest of Pag-asa Island, no, Palawan. Okay, so 155 gyapon ang iyang ano sini nga maximum sustained wind. Samtang ang aton nga tropical cyclone wind signal, no, number 4 ginabatak gyapon sa Negros Oriental, no, northern portion of Negros Oriental, nagalakip sang Ayungon, Payasan, Himalalod, La Libertad, City of Gihulngan, Vallehermoso, Canlaon City, Mabinay, Pindoy, Manuyod, and the southern portion of Negros Occidental. Dala diri ang La Castellana. Amo na pertigya pag kabaskog sang hangin sa La Castellana. Sa Punta Pedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, City of Himamaylan, City of Kabangkalan, Ilog, Kawayan, Candune, City of Sipalay, kag Hinubaan. Amo ni bumutan niya maski nag-agi na ang iyang eye, no, or ang iyang mata, still, no, ara gyapon sa wind signal lang ato kay may likod pa ni siya mo ang aton nga bagyo. So ara gyapon nakapaidalom sa signal number 4. Pero ang aton nga signal number 3, no, sa Luzon, no, northern portions ng Palawan ara nasubong sa signal number 3, including ang Cagayan Silio kag ang Cuyo Island, no. Ang rest of Negros Oriental, the central portion of Negros Occidental, yara na sa signal number 3, no, ang Calatrava, San Carlos City, Salvador Benedicto, Silay City, City of Talisay, Bacolod City, Murcia, Bago City, Valladolid, Pulupandan, San Enrique, kag La Carlota. Kagamuman ang southern portion sang Cebu, Guimaras, kag southern portion sang Iloilo. Kalakip na ang southern portion sang Antique. Ang signal number 2 ginabatak naman sa Luzon, Sorsogon, Masbate, including Ticao and Burias Island, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kag ang rest of Palawan and Calamian and Kalayaan Island. Sa Visayas, ang signal number 2 ginabatak sa western portion sa Northern Samar, Biliran, Leyte, and western portion of Southern Leyte. No? Ang rest of Negros Occidental, ang rest of Cebu, including Camotes and Bantayan Island, Bohol, and Siquijor. Samtang ang sa Mindanao, extreme northern portion sa Zamboanga del Norte and northern portion sa Misamis Occidental. Ang amuna subong, no, ang signal number 2, ang signal number 1 sa aton sa Luzon, ang amunang Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Marinduque, the southern portion of Quezon, and Batangas, no. Ang rest of Northern Samar, Eastern Samar, and the rest of Southern Leyte sa Visayas ara sa signal number 1. So ang signal number 1 ara man sa Mindanao, no. Ang Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion of Surigao del Sur, Agusan del Norte, northern portion of Agusan del Sur,
Misamis Oriental, Camiguin, northern portion of Bukidnon, Lanao del Norte, the rest of Misamis Occidental, northern portion of Lanao del Sur, and the rest of northern portion of Zamboanga del Norte, the northern portion of Zamboanga del Sur, northern portion of Zamboanga Sibugay. So ini Bumbudang Miel ang kaundan sa aton nga bulletin, no, ang aton tropical cyclone bulletin number 15, no, nga gin-issue sa pag-asa alas 2 kagainas ng aga, December 7. Dok, ang ining nagapabilin gyapon nga mabaskog hangin, ano ini siya daw makabig na lang isa nga ikog sang bagyo or hindi pa? Muna ni ang likod diya bla Bumbudang Miel, no, ang muning likod niya, no, kay tungod circular ang ating mga bagyo, no, so meaning may ano siya, magsulod siya ang iyang front wind, no, or ang sa circulation niya. So amo na bla nga pag naglain ang hangin, naglain ng direksyon, naglain ang direksyon. So ara ka na sa likod sang bagyo kay nag-agi na ang eye, no, or ang mata sang sining bagyo. Pero let's not underestimate kay nalantaw namon di sa amon nga monitoring sa pag-asa man sa ila Doppler radar kung ano ang pagtiyog sini kada kita namon ang clouds sini nga ginadala daw dako pagidman. So daw pinasay ning bagyo nga nag-agi subong diri sa aton kay daw ay ni siya ginupdan sa madamol nga ulan. Yes, so Bumbudang Miel, pasalamat kita nga hindi kita tanto ang ulan, no, hindi siya kang ila forecast is intense mo. So ang forecast ng pag-asa ang iya sini nga ulan scattered to widespread flooding, no, ang muni nga ulan, no, heavy to intense at times torrential, no. So pero ang aton nga salamatan nga diri sa Negros Occidental hindi amo siya kadako sang ulan nga gindulot sang ining aton bagyo. Pero again Bumbudang Miel, ang aton nga wind speed no nga 175 typhoon force pa nagyapon, very destructive. Kung mag-amo ni kabaskog ang hangin, delikado sa mga nagamotor nga nagapanlagan sa highway? Yes, Bumbudang Miel, delikado gid, no. Kay maski ikaw magpadlagan kita sa aton nga salakyan, maski mag 100 na ni dasig na kayo, no. And then pag 175 pagidayan, no, mag 120 gahuyab na ng salakyan naton. Okay, sige. Sa subong ang monitoring nyo dira, may mga naga-report na from different municipalities and cities ang aton nga probinsya sa kung ano kadako ang damage nga ginatugas ang sining bagyo, Doc? Yes, Bumbudang Miel, no, pero ang kunyatagan ay sa inyo ang figures kay ang details ini, no, agin summarize na namon. So ang detalye ipagbaon ta lang sa next nga mga reporting naton. Nagpagwa na ang para mapagwa nato ng ining mga statistics, no. Ang LGUs affected, no, sa subong, no, naka-report is 25 LGUs, 82 identified barangays, and for the number of families is 5,650. So sa Escalante may 5 ka barangay, 86 families in evacuation center, no. Ang aton nga Sagay may 9 families, 9 barangays with 410 families affected sa evacuation center. Ang Silay 10 barangays, 326 families, or may arasang 1,189 individuals in evacuation center. Ang Hinigaran, isa lang ka barangay, may 50 ka pamilya in evacuation center gihapon, no. So ang aton nga Himamaylan, diri ang nasabit pa lang sa Himamaylan 1 barangay, no, may 387 individuals, no. Ang Kawayan, no, isa ka barangay, may 76 individual. Ang Talisay may 3 ka barangay, may 200 families, no. And then ang aton nga ang aton Isabela, ang Victorias may 3 barangays, 842 families, mga may 3,308 nga individual, no. Ang Isabela may 7 barangays kag 140 families, 503 individuals. Ang ato naman DSB may 79 families composed of 300
19 individuals, no. Ang Bulupandan 14 barangays, may 354 families nga mga 1,246 individuals, no. Ang aton Escalante may ara 652 ka families nga gina-evacuate man, no. Ang Sipalay may ara 549 na families with 1,632 individuals. Ang San Carlos may ara 184 families, no. Ang Hinubaan may ara 9 barangays affected, 339 na families, no, and 829 individual, no. Ang Moises Padilla may ara 37 families, may 110 individuals. Samtang ang La Carlota may 5 barangays affected, 93 families, no, with 305 individuals, no. Ang Kabankalan may ara 60 families. Ang Ilog may ara 116 families or household, no, nga may ara sang 456 individuals. Ang Cadiz may ara 7 barangays affected, 284 families with 1,197 individuals. Manabla 4 ka barangay ang apektado, 169 families, 626 individuals, no. Ang Valladolid may ara 180 families affected. Ang La Castellana may ara 3 barangays affected, 47 families nga may ara sa 290 individuals. No, ang Pontevedra may ara 127 families nga may ara sa 278 individuals. Samtang ang Tuboso may ara sa 250 families na affected sa ining bagyo. Samtang ang iba na nga mga reports, no, sa aton nga mga LGUs sa Bombo Daniel, ang aton na Municipality of Ibig Magalona nag-report sa damage to infrastructure, no, ang seawall sa Purok Tundo, Barangay Mantaangan. May mga damage houses sila, no. Damage houses reported by the Barangay Captain Hacienda Barcelona due to strong winds. May incident monitor service drop, no, ang electrical post, no, sa Hacienda Santa Ana na tumba, no, because na tumbahan sang kahoy, no, electrical post sa San Isidro na ano man, no, na tumba or na compromise man. Sa Sipalay may aragin report nga damage house, partially damaged sa Nabulaw. Samtang La Carlota may landslide pero wala casualty. Ang aton Pulupandan, no, nag-submit man sang isa ka incident, no, tricycle. Sini mo bala bumudan diyan ang tricycle na kaganan sang kahoy, no, kay di nagahumok ang duta nato, no. Ang Municipality of La Castellana subong ang status ng ila roads, no, street roads and national roads hindi passable due to many fallen debris, ang tree skid, no. Ang Barangay Kamandag not passable, Odyong to Manghanoy road due to fallen bamboo trees. Ang Barangay Kabakungan road not passable due to fallen debris. So sa karon guro sa kagahon or early this morning, ang aton mga DRM officer busy pa ni with the response cluster and the responders to clear out sang ilang mga road networks, no. Ang DPWH tawagan naman siguro ini para makabulig sa pag-road clearing, no. Ang San Carlos naman, some roads are not passable due to fallen trees man, no. Ang Victorias may mga uprooted trees sila nga reported. Samtang sa Silay, ang gimbalaon kagina, no, may landslide nga gamay sa sitio San Juan Lantawan, may 2 ka families ang affected, no. Kag may ikaduha pag sila nga landslide, no. Alas 8 ini 40 kagina 5:53 na tabo, ini siya 8:46 na tabo sa Liway Cafe sa Lantawan mangyapon. So under assessment man. So to power outages, no, kagaina, no, ang mga power outages naton in reports sang San Enrique, Sagay, Don Salvador Benedicto, Tubuso, Escalante, Moises Padilla, Hinigaran, Murcia, Sipalay, Isabela, Pontevedra, Candone, Cadiz, Ilog, La Castellana, kag Kabankalan proper. Okay, so amo na ang kaundan sa mga reports subong nga nabaton sa aton nga command center diri sa Doc, wala yasang reported nga may mga nagkala-injured or missing? Bombo Daniel, actually may bro unverified pa, no. Ano pa subong pahimuan pa sang report, no, pero
pa-official ta anay ang report before natin pagwaon. Okay. Mga pinakabilog na ang missing? Nga unverified pa? Nag-report sa aton ng wala pala daw may isa sila mo, and then ang San Carlos daw may isa man, no? But then again, no, we have to because casualty ni siya Bombo Daniel mo, so kita na sure kita sa pagpagawa natin sa mga report sa in terms of casualty. Ate, sige. Makuha lang kami na sa update kung confirm na, no? Inang Yes. report. Dok, salamat Yes. kasi mga oras. Yes sir, salamat man kag sa ngalan sang aton governor, ang aton PDRMC chairperson, Governor Bong Lacson, madamong nga salamat kag mayong aga sa tanang tagpalamati sang Bombo Radio. Si Dr. Sifard Gerhard Kailian, no, ang head sa PDMPD Negros Occidental. Sa mga nagapinamangkot kung anong sitwasyon kung ano itong mga kabanuhanan at tunagin, hambal na ni Dr. Kailian kung ano ang kadamuon sa mga evacuees. Fortunately, mga kabayanan, wais ang dako nga kaalitan abi sa kabuhi isang tao or sa mga nagkala-injured no, sa siniyang bagyo. So, sa mga kauturan natin nga sa layo nga lugar, daw nagkakangawa man sa mga pamilya nila diri sa Negros, hindi na kamo magkangawa kay hindi ka masyado kadako ang kalitan nga ginatuga. Pero titan-on ta pani sa buwas o sunod yung mga inadlaw sa final report sa tagsa ka mga LGUs. May nagapamangkot diri, kumusta ang Valladolid? Kumusta ang Valladolid, Bumbudan? Ari ko on board sa barko. Ang Valladolid way problema, isa lang ang natumba lang tumong kahoy sa plaza nga dako-dako na tumba. Na-interview man nato gina si Mayor Bibot Miravalles kag yagin payag nga wala man sang problema, may mga evacuees kag gina attender naman to subong. 30 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 3. Padayon ko mga nagapamati diri sa aton yang special coverage now diri sa Bombo Radio Bacolod sa sining bagyong siulit. Mabalik kita banwa. Okay, Bombo Stephen, no? Mabalik kita pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya.
Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Number 1 Basta Radio Bombo. 42 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 3. Sa gyapon, yari kita sa pagdulong sa inyo banwa sa mga update reports. No? May kantanan sa bagyong si Odette. Sa kung ano ang mga lugar karon diri sa probinsya sa Negros Occidental nga padayon nga naga-experience sa mabaskog nga hangin. Pero pagwa na ini banwa kay sa report kani sa Pag-asa, nag-landfall ini siya kagina sa may banwa sang ilog. Kag nag-amat-amat hina ang iya sining pagtiyog, no? Ang persa sang bagyo nag-amat-amat siya hinay, pero sa gyapon masyado pa kadelikado kay mabaskog gyapon banwa ang iya sining pagbuyong, no, sa sining hangin nga ginadulot sang bagyong si Odette. Sa mga kauturan naton nga nagalantaw sa Facebook Live kag nagapinamangkot sa pila ka mga area, kaangay diri sa may nagapamangkot diri Barangay Banago, Barangay Granada. So wala sang problema sa Barangay Granada, wala man ta sang reported nga evacuation sa Barangay Granada kay mataas man niya nga barangay o kung mataas na nga lugar ang Barangay Granada. No? Kag tiamulan ni ang daw okay ning bagyong si Odette kay wala siya magdala sang madamol nga pag-ulan. Ang iya nga pag-agunos sang hangin wala ginupdan sang mga tupa sang madamol nga ulan. 44 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 3 banwa. Diri sa aton nga pangalagad dugay-dugay makuha pagi kita sa pila ka mga reports gikan sa aton nga mga sister station. Ibalo naton kung ano ang sitwasyon, no, sa pila ka mga lugar nga parihuman sa aton ginagyan sang bagyong si Odette. Kag ang pinapagid naton ka mga correspondents, balikan naton nga karon dugay-dugay o kung kumusta na ang sitwasyon sa ila sini nga mga area, no, sa pila ka bahin diri sa aton iyang probinsya. Ang brownout siguro basi maduludugayan kay may pila ka linya sang National Grid o kon NGCP, no, ang National Grid Corporation of the Philippines ang nagpahayag nga may sang pila ka mga linya nga nagkana-damage, no, kag i-repair pa rin nila. Dati ang aton man nga Central Negros Electric Cooperative may pila man ka mga nagkalaguba man ang mga linya ang usually man ginatupan sa mga kahoy nga nagkalatumba. So may pila man ka mga repair pa nga pagahimuon. Sige, 46 minutos ang ligad sa tagnang alas 3 ang aton nga patrol way nasa nga dugang report. No, kay sige. So okay na to, no? Ang aton yang palibot sa siyudad sa Bacolod nagtulot-awhay na. Ang mga tarpulin lang sang mga magapadalagan sa maabot nga eleksyon ang nalipatan himos kagahapon. Ano pa nagkala damage, no, ang pila ka mga tarpulin ang delikado man ganini kay kun hinali mapalos bla kag matupa sa imo sa pagkalapad sini nga pagkabugat o ang ining mga tarpulin. 12 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang alas 4
diri sa aton nga pangalagad. So far mga kabyanan, bisan pa sa report sang National Disaster Risk Reduction and Management Council, wala sa mga casualties, no? Kabay pa nga wala gid man sa mga casualties nga ginatuga ang ini nga bagyo. No, wala man sa mga injuries sa bahin sa mga nag-evacuate, no? May mga katawhan nga pertigi dya katiga kung sa bahin sa evacuation ang implementar. Sige. So, sa nagapamangkot update sa iban nga banwati mo na to ginapayag bagulang ni Dr. Keilian. Tanan na itong mga kabanwanan ang sa bahin sa mga nag-evacuate, damo ini. At pila ka mga kabaranggayan sa isa ka banwa. Pahayag na ito ni Dr. Farda Keilian ang ining sabahin na banwa sa mga evacuees, no? Sa mga nagkalinlain ng mga kabanwanan kag kasyudaran diri sa probinsya sa Negros Occidental. Hulat-hulaton naton karon, no, magsunod-sanag na ang kalibutan kaya dira na mai-assess kung ano kadako ang damage nga ginatuga sa bagyo. Pero sa mga kaumahan na may mga nagkalatumbang nga mga puno sang kahoy, hindi pa naton mapatuod kung bala may nagkalalitan o kung wala sa bahin sa mga kasapatan sa mga kultura naton nga ara sa kaumhan. 11 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang alas 4. Dugay-dugay mabulos na si Bumbuan para sa palatuntunan Bumbo Reports first edition. Okay, diri naman ni iga-summarize ang nangin na sitwasyon, no, sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental kagay sulad sa Bacolod. Sa piyang kalinya ang aton nga sister station sa Bombo Radio Rojas, si Bombo Judian Wari. Okay, sa piyang kalinya, Bombo Judian, good morning. Please come in. Bombo Judian. Lihog ko na pindot tabi Bombo Step. No, basi wala mapindutan blada. Sige. Bombo Julian, no? 10 minutos na bilin kabagadangan kita sa tagnang alas 4. Na diri sa aton nga pangalagad sa special coverage sa bagyong si Odette. Okay, sa piyakalinya balikan naton ang report. Bombo Julian Wari, Bombo Radio Rojas, please come in. Naglabot na sa 5,705 ka mga pamilya o kung 19,600 ka mga individual ang yara sa karon sa evacuation centers sa nagkalain-lain nga barangay sa probinsya sa Capiz, umalin pa kagabi. Sa pinakulihi nga report sang PDRRMO, nakapagkit sang 934 ka mga pamilya o kung 3,470 ka mga individual ang temporaryo nga nagatinera sa karon sa evacuation center sa siyudad sang Rojas. Sa nagkalilain nga mga kabanuhanan sa Capiz, mayara man sang may napagkit nga evacuees kung sa diin ang banwa sang Hamidan mayara siyam ka mga pamilya o kung 42 ka mga individual, Mambusaw 78 families o kung 268 individuals, Ibisan 24 individuals, sa Pian 65 families o 278 individuals, Panitan 175 families, 600 individuals, Panay 874 families o kon 3,300 individuals, sa Sigma mayara man sang 30 individuals, Pontevedra 1,445 families o kon 4,837 individuals, sa Pilar mayara sang evacuees nga 1,585 families o kon 5,300 individuals, sa President Rojas mayara man sang
342 families o kon 1,200 individuals sa maayon, mayara sang 198 families o kon 400 individuals ang nag-evacuate sa ilap puloy-an nga yara sa karon sa evacuation centers. Naghatag naman sang bulig ang mga local government units sa mga pamilya nga apektado sang bagyo. Samtang may mga pagbaha naman nga na-report sa pila ka mga lugar sa probinsya sang Capiz bangod sa ulan nga dala sang bagyong Odette. Una diri nga nagdeklarar sang suspension si Rojas City Mayor Rona de Dibas sa mga klase kag trabaho bilang preparasyon sa paglaslas sang bagyong Odette. Sa pihak nga bahin, diyan pa kamaayo naman ni Mayor Esteban Dudoy Contreras nga magpabilin sa Municipal Hall sang Barangay Ponte Pedra agud personal nga mag-supervise sa kinahanglanon sang iya mga constituents nga kadamaan nga nagapuyo sa coastal barangays nga nag-evacuate sa ila mga puloy-an sa pagkabalaka nga mabutang sa peligro ang kabuhi sang ila pamilya. Update report nagikan sa Bombo Radio Rojas. Bombo Judian. Yes, sir. Kumusta ang experience nyo personal experience sa sining waswas ang bagyong si Odette? Yes, na Bombo Daniel, sa karon nag-experience kami diri sang mabaskog nga hangin kag mabaskog nga pag-ulan-ulan subong nga aga, Bombo Daniel. So bali ara pagyapon ang persa sa bagyong si Odette? Yes, Bombo Daniel. Sige. Halong lang kamo dira. Salamat gid Bombo Judian. Okay. Update report nagikan sa Bombo Radio Rojas. Ini si Bombo Judian Wari para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Radio Rojas. 6 minutos sa nabilin kag magadangat kita sa taknang alas 4. Okay, may mga pinamangkot pa update sa Cebu. Okay, may nagpamangkot sa update sa Cebu. Okay, sige lang. Tanawon ta karon ko may makakuha to sa report gikan sa Cebu. No, may ari diri nga sa amon wala wala rescue La Castellana. Ili mga feedback na kabiyanan nga mga mensaheng ipadala sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Anyway, sa subong sa ginpayag ni Dr. Kailian ang gina-experience natong subong hangin ang medyo ikog na lang ni sa bagyo kay nakakuha na mo na nakalandfall na ang mata sa bagyo dito mga kabiyanan sa Banwasang Ilog. Dito siya nakalandfall. Ang mata dito nagsintro. Kag ang hangin subong tugan na lang niya sang outer portion sang bagyo nga gabuyong hangin. Tamo na yung batsagan karon. That's why lain na yung direksyon ikumpara sang temprano pa sang wibis ang gabi. Ang ining hangin nga nagadapya subong kay amo nang ginasiling nga ikog na lang ini sang bagyo. 4 minutos kag mag alas 4. Sa pila naton ka mga kulturan dira nga may mga kung mga baskog pagyapon ang mga paghangin, pwede nyo man kuan video kag i-forward diri sa Bombo Radio kay para nga magka-kuan man, may baluan taman kag may baluan sa pila naton ka mga kulturan kung ano ang mga actual senaryo sa inyo sining area. Sige. So, okay naman, kay hulat naman ta karon sa latest weather update nga igapagwa sa nga Pag-asa Metro Manila. Mapagwa nila sa ilang weather bulletin mga alas 4 naman. Alas 5, karon dugay-dugay. Mga 1 oras kag 4 minutos subong
halin subong magapagwa na sang ila sining weather forecast ang Pag-asa. Kay ang kaginagin basa ni Doc Kailian nga weather forecast amo ini ang weather bulletin number 15 ginpagwa niya sang kagabi no mga alas 11 entak na kagabi ginpagwa sang Pag-asa. So ang hulaton naton amo ang ang weather bulletin number 16 no nga ipagwa karon alas 5. Okay, daw ginakulabos kita sa medyo mapulupahuay na kita banwa, daw. Kay magabulos na si Bumbuan na Sindul Surilla, kagalangkoy na ni, no? Hasta karon sa kuha naman sa Bumbo Report second edition kag sa Bumbuan ay big time kag Bumbuan ay sodto. Dulo ni diretso na ni. Amo niya mo, no? Amo na ni ang dulo diretso. Sige, daw makwantanay, no, mapapuway anay kita, pawayan ta ngaton nga tutunlan kay may ara pa kita kumbati karon sa udto. Salamat gid sa inyong padayon nga pagsuporta kag sa pagpakigupod sa aton nga mga Facebook viewers nga wala untat sang pag-upod dalin kaga bihas na subong nga kagahon. Okay lang ka muna. Nakapangapi na ka mo. Pagpulo pangapi na ka muna para nga maulumpawan ang sulok-sulok nga natugnawan bangod sa mabugnaw nga hangin nga gindala sang bagyong si Odette. Maga of the night kita karon sa palatuntunan na Bumbuana Isodto upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon na daog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sa Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two,
Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo,
ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga mo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 15 or 17 minutos na ang nakaligat. Sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong
Biyernes kita sa karon nga adlaw banwa petsa 17 kita sa bulan sang Disyembre 2021. Kag sa gihapon ako ang inyong alagad Bombo Ansin Dulsorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob alas 6 ang takna sa subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man subong especially no sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo aton ginatutukan ining bagyong Odette nga padayon nga nagalaslas sa aton driya sa pungsod Pilipinas. Mabatsyagan ang epekto sini driya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Susubong iya nga aga ang Bombo Radyo no padayon ang aton iya nga coverage nanungod sa kay Bagyo Odette way untat para lang nga madulong naton sa inyo sa aton nga mga kauturan ang mga nagakalanabo, mga nagaluntad driya sa aton sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Sa mga kauturan naton nga naga-monitor sa aton sa subong nga aga via sa radyo, importante no, may radyo gid kita sa mga kabombota kay subong pila ka mga lugar or halos na gid gani no, mayara kita sang power interruption sa aton nga mga kabombo. So kung wala kita battery especially no, ati ang radyo niya nakita nyo ni on my left no, very very important kay ang radyo pwede mo gid baklan sang battery kinanglan updated gid kita ha, ano mga latest iya nga bulletin, ano mga nagakalalabo, ano mga nagluluntad driya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Sa paglaslas ni Bagyo Odette sa mga kauturan nato, niga-monitor man sa aton sa Facebook. Bautido halos nagbiyanti 4 oras na mga kauturan taho nga niga-monitor sa aton sa Facebook. Sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod, sa Bombo Radyo Bacolod no, ang aton nga Facebook fan page sa mga kabombo naton. Or iban sa inyo niga-monitor sa aton via YouTube. Kay we have our YouTube account diri gid lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Sige no, kakusog no mga kauturan taho areo